FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Enero 26, tuig 2023. Sa aton sining mga kabombo sa gyapon imo ala gani mo ang kurban Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita. National Telecommunications Commission kag Telecommunications Company ginlaslasan sa committee hearings ang City Council. May kantanan sa sining signal jamming. Sa dugang pa nga mga balita, alias sa bata, madugay na nga ginamonitor nga nagagamit kag nagaduso sang illegal nga droga. Samtang pila sa mga nagkaladakpan sa ginpatigayon sini nga bypass operation sa barangay Bacau sa 32 sini sa Ilak Bilog nagareklamo to ang pipilaw kay pinangpudyot lang ni sila kuno. Pero lang taon tagkaron kung bala nagasibo man ang ila sini iya nga mga rason kay ang tawag siya ni ang bypass operation ginpatigayon las 11 sa gabi. Di kon malayo ikaw iya sa barangay Bacau sa distrito sa Mandurriao, for example, taga City proper area ka, no? Taga Molo area ka. Ano yang imo sining gadgad nga las 11 na sa gabi? Ara ka patoy mo ya sa barangay Bacau or barangay Bacau. Di ba? Istoryanta na dugang karon na sa aton sining pagpangalaga. Samtang Ilonggo Representative Raul Manuel nagfile na sang resolution nga nagaduso sang investigasyon sa Ungka flyover kag sa sining delayed nga aganan flyover. Sa dugang pa nga mga balita diri sa pagpalayag sa bombohanay sa Udto Swine Racers sa San Miguel kag Leganés, Iloilo nahatag na sang cash aid sang provincial government. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan bombohanay sa Udto. Samtang sa aton sining karon iyang mga kabombo ang Police Regional Office sa 11 do nagakadapat siguro nga pangseminaron ang iban sini iyang Police Regional Office kung paano mag-imbestigar sang isa iya ka krimen katulad sang pagpatay sa sining negosyante kagaanay model nga kung sa dinti natumod karon nga ang sa likod sa sining pagpatay isa iya ka matas nga opisyal sang army kag anay head sang Presidential Security Guard, no? Sang presidente si General Jess nalpat ako sa apelyido nung Durante. Isa ton sini nga mga kabumbo paano karon na tahi-tahi ni sang Police Regional Office sa 11 kag natumod ang mga imbulbado, ang mastermind, ang naghimo sang krimen. Kag paano naplastar ini kag natumod ang mga tawo sa likod sa pagpatay sa anay model kag negosyante. Ti atensyon Police Regional Office 6. Basi kon pwede ta to maayo. Anyway, mapakigangot kita karon sa aton sining sister station ng Bombo Radio Davao. Tingwaan ta to nga makapalabot sa nga mensahe or communication. No, para nga maseminar or matudloan ang mga kapulisan sang Police Regional Office 6, sang Police Regional Office 11 sa pag-imbestigar. Ti ang chief sang Police Regional Office sa 11, way man tungani way magkitakbati nga naghambal sa nga our investigation is going to be a quality investigation. We will not rest, we will not sleep. Duay man to nabura ba ya bro ti sulbar manaw. Anyway, balik-balikan nato ini karon diri sa pagpalayag sa bombohanay sa Udto pagkatapos sa mga nagapuna
Kag dalakuan ng mga balita, kaupo naman sa Bombo News Center. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini ang blood circulation nga naga-maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-6 ang professional massage. Ali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noon Time Edition, Enero 26, 2023, araw hunang Huwebes. Sa ulo ng ating mga balita, flights mula sa Kawayan patungo ho ng Makunakon sinuspindi muna para sa paghahanap sa nawawalang Cessna plane. Pinsala sa agrikultura dahil sa masamang panahon, aabot na sa halos 900 million pesos ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ekonomiya naman ng Pilipinas noong huling quarter ng 2022, nalagpasan ng target at lumago ng 7.6%. Sa ating international news, ang United States at Germany nangakong magbibigay na ng mga tangke na pandigma sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, Wendell Carter Jr. itinakas daw ang Orlando Magic sa katunggaling Indiana Pacers. At ngayon sa detalye ng ating mga balita, sinuspindi ang lahat ng flight mula sa Kawayan Airport papuntang Makunakon Airport at pati na yung pabalik sa Isabela simula ho ngayong araw. Yan ay sa gitna pa rin ng nagpapatuloy na search and rescue operation para sa nawawalang Cessna plane. Ayon sa tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na si Eric Apolonio, na naglabas na ng notice to airmen ang mga airline operators na nagpaalam sa kanilang pagsuspindi ng flight sa mga lugar na nabanggit. Yan ay sa loob ng 24 na oras. Simula ngayong nitong Miyerkules ay nagpatupad na ng kahalintulad ho na aksyon at may mga panibagong abiso na nilalabas ang Civil Aviation Authority of the Philippines. Ito ay para bigyang daan ang search and rescue operation para sa Cessna RPC 1174 at sa 6 na pasahero nito na nawawala pa rin simula noong araw ng Martes. Sinabi ni Apolonio na nakatanggap na sila ng ulat ng isang C206 plane na kinilala na ito'y natukoy ho na RPC 1174 ay hindi dumating sa kanilang destinasyon sa Makunakon Airport. Kung matatandaan, umalis ang eroplano mula ho sa Kawayan Airport alas 12:15 ng hapon noong Martes at ang huling pakikipag-ugnayan nito sa Air Traffic Controller ay alas 2:19 ng hapon noon ding araw na ito at sa bahagi ng Nagilian Bridge at inaasahan ho na darating sana ang naturang eroplano sa Makunakon alas 2:45 ng hapon. Sa kasalukuyan ay 2 helicopter at 2 drone ang nakareposition at maaari na hong muling simulan yung paghahanap kapag naging normal o maayos ng lagay ng panahon sa nasabing lugar. Samantala, ibinunyag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez na pinaplano ni United States Defense Secretary Lloyd Austin na bumisita dito sa Pilipinas. Nais umano ng United States official na makipagkita sa kanyang Filipino counterpart na si National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. na naitalaga kamakailan lamang. Ayon pa kay Romualdez, ang pangunahing layunin ng pagbisita ni Austin ay para makapagtulungan sa ating defense establishments, lalo na sa bagong kalihim ng Defense Department ng ating bansa. Ang naturang plano ay kasunod pa rin ng revelasyon na mayroong seryosong pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at Amerika hinggil sa pagsasagawa ng joint patrols sa West Philippine Sea. Nilinaw naman ni Romualdez na ang naturang joint patrols ay hindi lamang sa Amerika kung posible rin itong isagawa kasama ang ibang kaalyado ng bansa gaya ng Japan at Australia. Paliwanag pa ng United States official na mayroon kasing nilagdaan
ang Mutual Defense Treaty at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na bahagi lamang ng maraming aspeto ng ating defense relationship o defense alliance kasama ang Estados Unidos. Sa tuloy-tuloy pa nating balitaan, ang Department of Transportation ay nilinaw ho na hindi privatization ang mangyayari kundi concession agreement lamang ang gagawin ho dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Alamin natin ang mga update hinggil pa rin sa iba't ibang usapin dyan sa paliparan. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Concession agreement at hindi privatization ang planong gawin ng gobyerno sa bagong management contract ng Ninoy Aquino International Airport. Ito ang nilinaw ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kasunod ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na walang plano ang pamahalaan na isa pribado ang nasabing paliparan. Pagbibigay diin ng kalihim, ang ibig sabihin ng concession agreement ay hindi nangangahulugang ibibigay sa private sector ang asset ng Ninoy Aquino International Airport. Aniya, mananatiling pag-aari ng gobyerno ang assets nito, ngunit ang mga pribadong kumpanya raw ang mga mahala sa operasyon sa paliparan na kasalukuyan din namang ipinapatupad ngayon sa Mactan Cebu International Airport at Clark International Airport. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ng Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Hindi naman natin ibibigay sa private sector yung assets ng NAIA, no? Ang ibig niyang sabihin ay it's the private sector who will manage the operations, no, through a concession agreement, no, which is what we have been doing in 2 airports now, no, sa Cebu at sa Clark, no. Cebu is operated by GMR Megawide, no, although yung asset talaga ay asset naman ng gobyerno, kaya hindi naman na privatized yung infrastructure, no. This is also the same with the operations of Clark International Airport, no. Yung asset remained with the government but yung operations ay ginagawa ng private sector. Sa kabila nito ay giniit naman ng kalihim na ang naturang hakbang na gagawin ng pamahalaan ay hindi magbubunsod sa pagtaas ng pamasahe sa nasabing paliparan. Kung maalala, una nang ipinaliwanag ng mga kinaukulan na ang paraan na ito ay layong tugunan ang mga aberyang naranasan sa Ninoy Aquino International Airport noong gabi ng bagong taon upang ito ay hindi na rin maulit pa sa masusunod na mga panahon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid po yan sa atin sa oras na 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya yung kaso raw ng hand, foot and mouth disease dyan sa bahagi ng Iloilo. Lumobo ng mahigit 600% ngayong buwan lamang huya ng Enero. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman! Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin'! Samantala, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa paggawad ng unang bituin sa balikat ng kanyang Presidential Security Group Commander o PSG. Ito ay sa katauhan ni Mayor Brigadier General Ramon Zagala na kabilang sa 21 senior officers ng Armed Forces of the Philippines na naipromote sa next higher rank. Bukod sa naging tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines bago hiranging maging Presidential Security Group Commander, ay nagsilbi din si Zagala bilang aide-de-camp ni dating Pangulong Joseph Estrada. Si Zagala ay isang certified VIP protector at maituturing na hindi na bago pa sa Presidential Security Group at napag-alamang humawak na ito ng iba't ibang posisyon sa Presidential Security Group noong kanyang junior years, gaya ng executive officer mula 1997 hanggang taong 2000 ni dating 1st Light Armor Company na ngayon ay 5th Cavalry Company na. Ilan naman sa mga 21 senior Armed Forces of the Philippines officials na nakasabay ni Zagala
gala na nai-promote sa next higher rank ay sina Brigadier General Antonio Z. Francisco Jr., Acting Commander Air Base Development Command Brigadier General Oni D. Petinglay, Wing Commander ng Air Defense Command at Philippine Air Force Chief Lieutenant General Stephen Pareño na nakuha ang kanyang 3-star rank na iginawad naman ni Armed Forces of the Philippines Chief General Andres Centino sa isang seremonya sa Camp Aguinaldo. Inihayag ng Estados Unidos, partikular na ho ng US Centers for Disease Control and Prevention ng updated COVID-19 boosters mula ho sa Pfizer at BioNTech at Moderna ay naging malaking tulong na maiwasan ang mga sintomas ng impeksyon laban sa mga bagong sub-variant na nauugnay sa XBB. At ayon nga kay Dr. Brendan Jackson, pinuno ng United States Center for Disease Control and Prevention, mayroon silang karagdagan pang mga ebidensya upang ipakita na mga ginawang updating sa bakunang ito ay nagpoprotekta sa mga tao laban sa mga pinakabagong variant ng COVID-19. Partikular na ho yung inilabas kamakailan na tinatarget daw ng mga na-update na booster ang mga variant ng BA.4 at BA.5 pati na ang Omicron ng COVID-19 virus. Dagdag dito ang nangingibabaw sa kasalukuyan ng mga sub-variant na nauugnay naman sa XBB ay nagmula sa BA.2 na version ho ito ng Omicron. Una nga dyan ay mahigpit pa rin ang pagpapaalala ng mga tanggapan, partikular na naturang organisasyon na mag-ingat pa rin dahil nananatili pa sa iba't ibang panig ng mundo ang nakamamatay na virus na COVID-19. Samantala, kumuha naman tayo ng update dahil lang ilang mambabatas isinusulong ang pagsasabuhay ng mandatory ROTC sa tertiary schools. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Isinusulong ngayon na ilang mambabatas sa bansa ang pagsasabuhay ng 2-year Mandatory Reserve Officers Training Corps program para sa unang 2 taon sa kolehiyo upang maisabuhay ang pagiging makabayan, ang disiplina at paggalang sa mga otoridad. Pinangunahan ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang pagpapatuloy ng hybrid hearing ng Higher Education, Technical and Vocational Education Subcommittee sa mga panukalang naglalayong gawing mandatory ang Reserve Officers Training Corps o ROTC. Sinabi ni De La Rosa na nais pagtuunan ng komite ang iba't ibang aspeto ng mga panukala kabilang ang coverage, curriculum, registration at incentives. Bilang tagapangasiwaan niya ng subcommittee na ito, muling inaabangan ng mambabata sa mga posisyon, komento at mungkahi ng lahat sa mga panukalang batas na isasaalang-alang upang ang subcommittee na ito ay bumuo ng isang pinagsama-samang panukalang batas na magpapaganda sa bansang ito gayong di na makapag-invest sa mga kabataan sa pamamagitan ng muling pagbabalik ng ROTC program. Dagdag pa ng mambabatas, kinakailangan ng mga taong kakatawan sa nasabing panukala ay magaling at tututok sa mga estudyante upang maiwasan ang abuso at korupsyon. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Re-institute natin yung ROTC. Ang tao na ilagay ninyo sa ROTC program should be the best of the best para maiwasan yung abuso, maiwasan yung corruption, maiwasan yung lasing-lasing ganon. Para bang gawin natin standard na PMA? Lagyan yung sinong naging commandant, naging superintendent ng PMA, yung mga snappy, di ba? Yung mga magagaling. So ganoon din gawin natin sa ROTC para talagang pagprodukto ka ng ROTC ay may pagmayabang mo na produkto ako ng ROTC talaga. Hindi ako produkto ng ROTC na yung commandant namin inilalasing lang namin ng malasing na, wala na. Nandun tulog-tulog lang kami sa ilalim ng punong kahoy. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Samantala, hindi naman pabor si Senator Pia Cayetano sa nasabing panukala na muling pagsasabuhay ng mandatory ROTC sa tertiary level. Anyang dapat na paglaanan ng pansin sa ngayon ay ang Science, Technology, Engineering at Mathematics o yung tinatawag na STEM-related courses kung saan dito may pamamalas na mga kabataan ang kanilang angking galing. Pakinggan natin ang tinig ni Senator Pia Cayetano. So my challenge, dear colleagues and to our resource persons, is how can we best use this human capital? Kasi when I read the bills, the narrative seems to be nga yung pagkaalam ko sa ROTC. I'd like you to educate me and tell me
how these existential threats I mentioned will be addressed in that way. We continue to invest in the education of our youth for STEM-related classes where they would be able to, STEM-related courses, where they would be able to develop our own strengths by way of ensuring that wala nang magugutom sa Pilipinas. At yan ang tinig ni Senator Pia Cayetano. Pabor din naman ng Department of National Defense sa nasabing panukala, ngunit payag ni Department of National Defense Undersecretary Franco Nemesio Gacal na para maisagawa ang mandatory ROTC, kinakailangan umano ng 9,000 to 10,000 personnel para sa 2,400 colleges and universities sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nasa 885 million pesos na ang pinsala sa sektor ng agrikultura dahil pa rin sa patuloy na mga pag-ulan bunsod ng low pressure area, shear line at northeast monsoon. Ayon yan sa data ng National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong araw ng Huwebes. Batay nga sa pinakuling data ng naturang ahensya, ang mga pinsala sa agrikultura sa ngayon ay nasa nasabing halaga at inaasahan na maaari pa itong lumobo at yan ay kung ma-verify ang iba pang data mula sa mga lalawigan. Ang pinsala sa infrastruktura naman ay umaabot na sa 539.2 million pesos na higit sa 100 million na mas mataas kaysa sa halaga na naitala nung araw ng Miyerkules na mahigit 430.4 million. Kaugnay niyan, ang death toll naman dulot pa rin ng masamang lagay ng panahon ay sumampa na sa halos 4 na po. Meron bilang na 1,780 na mga kabahayan ang nasira dahil pa rin sa epekto ng masamang lagay ng panahon sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Sa iba pang balita, pinuri ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, ang Department of Tourism sa pagsisikap nitong malugod na tanggapin ang mga turistang Chinese na bumibisita dito sa ating bansa. Ayon kay Wang Silian, ang paglagda kamakailan ng mga hakbang sa pagpapatupad ng tourism cooperation sa pagitan ng Pilipinas at China ay higit na magpapasigla sa mga international na pagdating sa ating bansa. Bago ang pandemya ng COVID-19, ang China kasi ang pangalawang nangungunang mapagkukunan ng turista ng Pilipinas pagkatapos sundan ng mga nagmumula sa South Korea. Noong panahong iyon, nakapagtala ang Pilipinas ng 8.26 million all-time high international tourist arrivals kung saan ang China ay nag-ambag ng mahigit sa 1.7 million na mga turista. Una na nga rito, sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na target ng departamento na magkaroon ng 4.8 million international visitors ngayong taong 2023. Sa mga karagdagang balita, ulat mula sa atin hong mga kasamahan sapagkat ang Department of Health ay nagsasagawa ng mga konkreto daw na hakbang. Yan ay sa likod ng patuloy na pagbaba ng booster uptake ng mga Pilipino. Ano kaya ang gagawin ng Department of Health? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Kelly Cordero. Patuloy ang pagbaba ng booster uptake ng mga Pinoy ayon sa Department of Health kaya gumagawa umano sila ng mga estratehiya para mapataas ito. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kailangan lang umanong mapaintindi sa mga Pilipino na ang booster shot ay magbibigay sa atin ng mas mahusay na proteksyon laban sa COVID-19. Ayon kay Vergere, ang first and second dose ng COVID-19 vaccine ay bumababa ang epekto at maaaring maging tinatawag na waning immunity. Kaya aniya, inaanyayahan nila ang mga Pilipino na magpa-booster shot. Ang mga estratehiyang ginagawa ng Department of Health ay ang mapalapit ang availability ng vaccine sa mga Pilipino. Ito raw umano ang dahilan kaya nagkakaroon ng vaccination day sa mga lokal na pamahalaan na nagtatagal naman ng 3 hanggang 5 araw. Pero hindi pa rin umano ito sukat at sapat para mas mahikayat ang mga tao kaya nakikipag-usap umano ang Department of Health sa iba't ibang sektor para sila ay matulungan. Gaya na lamang ng pakikipag-usap sa mga employer sa pribadong sektor para mahikayat ang employees na magpa-vaccine. Dagdag pa niya, nakikipagtulungan din daw umano sila sa Department of Education para mahimok ang mga magulang at mga bata sa labas ng paaralan.
Kasama rin umano sa mga estratehiya ay ang patuloy na pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Narito at pakinggan natin ang tinig ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Ang mga estratehiya po natin na ginawa since last year would be having these vaccines closer to our communities, kung saan nagkakaroon tayo ng mga vaccination days, kung nagkakaroon tayo ng big vaccination days among our local governments, kung nagtatagal ito ng 3 hanggang 5 araw para mas maipataas pa. Pero nakita natin hindi pa rin siya sukat at hindi pa rin siya enough para mas ma-encourage natin. So ngayon nakikipag-usap po tayo sa iba't ibang sektor para tayo po ay matulungan, katulad po ng ating mga employers from the private sector, so that we can also encourage our employees to receive their vaccines. Tayo po ay nakikipagtulungan din sa Department of Education kung saan pwede ho tayo makapaghikayat ng mga magulang at mga bata outside of the school. At yan nga ang naging bahagi ng pahayag ni Vergere. Una na rito, ayon sa Department of Health, gumagawa na rin sila ng hakbang upang masolusyonan rin ang issue sa healthcare shortage sa Pilipinas. Nais daw umano nilang mabigyan ng magandang working condition at protection ang mga healthcare workers ng bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 20 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali at abangan mamaya sa ating sports news. Wendell Carter Jr. itinakas daw ang Orlando Magic sa katunggaling Indiana Pacers. Yan at iba pang mga balita sa ating pagpapatuloy. Duncan BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! Dagan pang mga balita, tiwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang oposisyon na babangon kaugnay ng panukalang batas para sa benepisyo ng mga barangay health workers. Ito ay ang Magna Carta for Barangay Health Workers na magbibigay ng benepisyo sa mga barangay health workers gaya ng hazard allowance, transportation allowance, subsistence allowance, one-time retirement cash incentives, health benefits, insurance coverage, gayon din ng vacation at maternity leaves, pati na ang cash gift. Ayon sa Pangulo, titiyakin niyang priority measure ang panukalang batas na nitong nakaraang Disyembre ay unanimously approved sa Kamara para sa ikatlong pagbasa. Inihayag ng Chief Executive na umaasa siyang wala nang magaganap na pagkontra pa sa panukalang batas, lalo't napakahalaga ng papel na ginagampanan ng mga barangay health workers at napatunayan naman ito nitong kasagsagan ng COVID-19 na dito ay nagbahay-bahay ang mga ito sa kani-kanilang mga nasasakupan. Ang pagkakapasa ng Magna Carta Bill, sabi ng Pangulo, ay pagkakataon na rin para makabawi sa mga barangay health workers dito sa ating bansa. Muling binuhay ng Philippine Association of Feed Millers Incorporated ang kanilang panawagan para naman sa pagpapatupad na ng isang industry-based corn farming development program. Ito ay kasunod na rin ang inihayag kamakailan ng Department of Agriculture na nasa 59% na lamang ang sufficiency level ng mais dito sa ating bansa noong taong 2022 at patuloy na dumidepende ang ating bansa sa mga ini-import o inaangkat para mapuna ng kakulangan ng supply. Ang mais kasi ang isa sa essential crops na itinatanim sa halos lahat ng parte ng bansa ay ginagamit para sa animal feeds at sa iba pang industrial use. Git naman ng grupo, mababawasan ang pagdepende ng ating bansa sa importasyon kapag mayroon ng National Corn Development Program na siyang tututok sa nasabing mga development activities. Inihalimbawa pa ng grupo ang nabalangkas na Yellow Corn Development Roadmap noong nakalipas na 2 taon kung saan ho ay kinilala ng mga stakeholders ang pangangailangan para sa isang efficient at matatag na supply chain ng industriya at kaugnay pa rin ng pagtataguyod nito. Ayon pa sa grupo, base nga sa National Corn Program 2022 to 2023, ang tinatayang local corn output para sa feeds ay aabot sa 7.56 million metric tons para sa taong ito at inaasahan mga kabombo na masusuplayan ang mga kabuuang pangangailangan kung ito ay
mamamanage ng maayos dito sa ating bansa at produkto mismo ng ating mga sariling magsasaka. Samantala, mas lumago pa ang ekonomiya ng Pilipinas kaysa sa inaasahan noong 2022 kung saan ang Gross Domestic Product o GDP growth ng bansa noong huling quarter ng Pilipinas na taon ay umabot sa 7.2% base sa inilabas na data ng gobyerno. Nalagpasan ng 7.6 gross domestic growth noong taong 2022 ang hanggang 6.5 at 6.5% hanggang 7.5% na economic growth ng pamahalaan at ilan lamang sa mga indicators ng magandang paglago ng ekonomiya ng bansa ay ang pagtaas ng consumption, mababang bilang ng walang trabaho at ang surge sa big ticket purchases. Ayon naman sa mga ekonomista, ang economic growth ay nakitaan ng pagbagal ngayong taong 2023. Una nang nagbabala ang ilang ekonomista sa pagbilis pa ng inflation, nakaambang global recession at epekto ng nagpapatuloy na gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine na nananatiling nagbabanta sa paglago ngayong taon. 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kaso raw ng hand, foot and mouth disease, dyan sa Iloilo, lumobo pa ho ang bilang ng mahigit 600%. Pasintabi ho sa mga kumakain. May balita dyan ng Bombo Radio Iloilo. Lumobo pa ng higit sa 600% ang naitalang kaso ng hand, foot and mouth disease sa lalawigan ng Iloilo sa unang buwan ngayong taon. Sa data ng Iloilo Provincial Health Office, mula Enero 1 hanggang 21, nasa 224 na ang naitalang kaso. Ito ay 623% na mas mataas sa naitalang 2 kaso lamang sa parehong period noong 2022. Ang may pinakamataas na kaso ay ang Pavia na may 20, sinusundan ng Barotac Viejo na may 23, San Dionisio na may 21, Bingawa na may 20 at Kalinog na may 16. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head ng Iloilo Provincial Health Office, pinaalalahanan nito ang publiko upang makaiwas sa nasabing sakit. Ito ay ang paghugas at pagdisinfect ng kamay, pagdisinfect ng mga laruan at surfaces na madalas sinahawakan at iwasan na hawakan ng mata, ilong at bibig gamit ang hindi nahugas ang kamay. Kapag nahawa naman, iwasang makihalubilo sa pampublikong lugar at painumin ng maraming tubig ang pasyente upang maiwasan ang dehydration. Ang hand, foot and mouth disease ay sanhi ng virus na mula sa enterovirus family. Sa Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, 224 total hand, foot, and mouth disease cases. Total of 24 municipalities has reported cases of hand, foot, and mouth disease. Si Dr. Maria Socorro Quinyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naghahanda na ang Ukraine sa mas matinding mga pag-atake ng Russia sa gitna ng nagaganap na mas maigting digmaan ng dalawang bansa. Naka-standby na umano ang Ukraine sa muling mga gagawing pagpapasabog ng Russia laban sa kanila dahil sa mga bagong armas na kanilang magagamit na ipinangakong ipadadala ng iba't ibang bansa, partikular na ang United States at Germany. Kung matatandaan, inihayag ng Estados Unidos na ibibigay na nito ang 31 sa mga pinaka-advanced na tangke sa Ukraine upang malabanan at magkaroon ng mas malakas na mga armas kaugnay ng digmaan laban sa Russia. Ito ay matapos na mag-anunsyo din ang Germany na tutulong ito sa pagpapadala ng mga tangke at armas na pandigmaan. Una na nga rito, ilang buwan nang nananawagan ang Kyiv para sa Western Main Tank o Main Battle Tank na magbibigay sa mga pwersa nito ng mas malaking firepower, protection at mobility sa bansang Ukraine. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, yung si Wendell Carter Jr. Itinakas daw yung Orlando Magic sa katunggaling Indiana Pacers. Paano kaya nangyari? Alamin natin sa ulat ni Bombo Victor Yantino. Humakot ang center player na si Wendell Carter Jr. ng kabuang 18 points at 11 rebounds para bumandera ang Orlando Magic sa score na 126-120 laban sa katunggaling Indiana Pacers sa kanilang Game 3 final rematch.
Nahulog ang Pacers sa unang quarter ng laro at naungusan sila ng Magic sa lamang na 17 points. Kaagad namang bumawi ang team ng Pacers sa ikalawang quarter habang nabawi rin ng Magic ang ikatatlong bahagi ng laban. Ang ikaapat naman na quarter ay nakuha ng Indiana Pacers. Samantala, sinubukang buhatin ng center player na si Miles Turner ang Pacers sa huling minuto ng laban at kumamada ito ng 22 points at 13 rebounds, ngunit nasawi pa rin itong ipanalo ang kanyang team. Matatandaan naman na tinalo ng Pacers ang Magic ng dalawang magkakasunod mula sa Game 1 at Game 2 final match. Ang naturang laban ay ginanap sa Amway Center at ito ay pinanood ng mahigit sa 18,846 na NBA fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ano kaya mga kabang-abang sa mundo ng entertainment? May pag-uulat dyan si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo ka Star Nation, nakamit ng K-pop member na sila Lisa Manobal ang bagong milestone na inilabas ng Guinness World of Record bilang isang solo artist. Nakuha ni Lisa ang 3 pang record title, kabilang dito ang K-pop winner sa MTV Video Music Awards at unang solo K-pop winner sa MTV Europe Music Awards. Nanguna rin si Lisa sa Best K-pop Video category na eksklusibong napanalunan ng BTS noong 2019. Matatandaan noong 2021 inilabas ni Lisa ang kanyang single na La Lisa at naging most watched music video bilang isang solo artist na may 73.6 million view sa loob lamang ng 24 hours. Samantala, naabot ng American pop star na si Miley Cyrus ang isang bagong milestone sa Billboard chart dahil sa kanyang comeback na single na Flowers. Ang Flowers ay nag-debut at nangungunang pwesto sa Hot 100 chart sa Billboard. Ito na rin ang pangalawang #1 single ni Cyrus pagkatapos ng Wrecking Ball noong 2013. Matatandaan na si Cyrus ay nanalo rin ng 2 Billboard Music Awards, 3 MTV Video Music Awards, 19 Choice Awards, People's Choice Award at GLAAD Media Award. Nagpasalamat naman si Cyrus sa kanyang mga fans dahil sa patuloy na suporta sa kanyang career. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalikad sa takna sa alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Ilonggo Youth Representative Raul Manuel, Kabataan Party List Representative Raul Manuel, ang nag-file sa House Resolution 721. Ining resolution mga kabombo ang nagatuyo kapag patigayon sa legislative inquiry tuhoy sa depekto kag delay sa konstruksyon sang ungka kag aganan na flyover sa banwa iya sang Pavia. Kung madumduman pa sa aton sining mga kabombo nga nagpanawagan ang mga miyembro sang Sangguniang Bayan sang banwa sang Pavia sa aton sining iyang mga Ilonggo representative. Ang Iloilo ang may 7 or 8 ka Ilonggo representative. 5 sa 5 man ka distrito sa probinsya sa Iloilo. 1 sa Lone District sa syudad. Kag 2 ka mga party list representative. Or 3. No? Di siyam. 3 kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang. Ambis Uwa Representative Attorney Kulada. Tiwalo ni sila ang ginpanawagan sa Sangguniang Bayan sa banwa sang Pavia. Nagpatigayon sa kaugalingon niya sining ocular inspection
si kabataan na Representative Raul Manuel sang damlag lang. Magluwas nga nagsaka ini sa Ungka flyover, nagpadulong man ini sa Aganan flyover, kag nagpanghusisa sa mga pumuluyo within the area sang duha ka mga dalagko nga mga proyekto sang Department of Public Works and Highways. Ti diri kag personal nga nabatian ni Representative Manuel ang tagsa ka mga sentimiento, reklamo hibubunot sang mga pumuluyo nga yara sa area or sa kilid sang Ungka kag Aganan flyover, kag ang nangin epekto sini sa ila iya nga pang adlaw-adlaw nga obligasyon, epekto sini sa ekonomiya, kag epekto sa pagpugok sang dalagan sang trapiko. Ti sining aga nag-file ini siya sa nga resolusyon, and standby in a while kay aton sining nga pagpakigangutan ang Ilonggo representative. Agod hibaloon ang dugang sini nga mga impormasyon sa sining House Bill number 721. Siniman nga adlaw ginpatigayon ang isa iya ka committee hearing natuhoy karon sa packet or the so-called modified signal jamming nga ginpatigayon sadtong Enero 21 kag 22 during the dinagyang festival celebration nga magluwas iya sa yamo kag reklamo. Dako sini ang nangin epekto in terms banwa sa palangabuyan sang aton sini nga mga delivery riders. Bangod nga wala iya sang coverage network ang tanan sini iya nga mga telecommunications company. And worst, naglabot pa ini sa iban iya nga kabanwanan katulad ng ilamang sang Banwa sang Pavia, Uton, San Miguel, Tigbawan, and even Alimudyan. Ginlaslasan ni City Councilor Sedfrey Cabaluna ang National Telecommunications Commission kag ang mga telecommunications company. Kadaw kasubong ginhimo sila kuno iya nga butigon sang telcos nga wala sila gin paintiende nga hindi gali posible ang ginatawag nga packet or modified signal jamming. Di ko nang kilala ko pati way man kamo na mangkot mo. Hindi bla request pa lang kamo way man kamo na mangkot. Anyway, istoryanta na dugang diri karon sa aton sini nga pagpangalaga diri man sa Bombohanay sa Udto. Lakip na diri Banwa ang 32 kuno iya ka mga ginpang aristar sa buy-bust operation. Ang iban sini umalagi lang kuno kag pinangpudyot lang sa nga aton sini magkapulisan. Rason nga ti hamako ni Muno pagkakita ko sang laragway ni Bombo Jomar, abi ka no, nesli ko may curfew, dakparay curfew for minors. Hindi naman nagili mga minor de edad. Kunti, isa kaguban ang arestado sa ginpatigayon sining buy-bust operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit. Sa aton sinikaron ni mataga palamati istorya naton inibanwa dire sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Way pagsabat si Representative Manuel. Tidiri kita na isa sa kay Bombo Jomar. Unahon na to ining si alias sa bata nga ni. Amo niyang target sa RPDEU, Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Amo ning target sa buy-bust operation kay madugay na nga ginamonitor.
nagagamit ini kang nagaduso sa nga illegal siniyang nga druga. One time naman ini siya nga saway sang mga opisyales sa barangay but nagpadayon sa gyapon. Kag way sa payan sinabanwa, mayong igo sa negosyo niya during dinagyang festival. Kay according sa na-interview naton iyang tupad balay sini, sang sining nasambit karon iyang boarding house, nagdamo pagi kunong tawo nga nagakanto dira, nagapangayaw sa sinang boarding house. Check na to na this time si Bombo Jomar Villa. Sa report, Bombo Jomar, please come in. Confirmad rin sa ato ni Punong Barangay Joel Alvarado sa Barangay Bacau sa may distrito sa Mandurriao nga madugay na nilang nga ginasita ang isa diri karon sa subject man sa drug bypass operation kung sa din karakip ni sa 32 tanan karakaldakpan asang ginoperate ni sa Regional Police Drug Enforcement Unit kagapitak na alas 11 sa may nasambit yang barangay. Suno kay Punong Barangay Alvarado ining si Aloni Leonor alias Bata madugay ni isa nga nagatinal dala sa barangay kag based to sa ila city record nga may mga naga-info sa iya nga aduso ini siya sa illegal nga droga. Ginpatawag sa barangay ining nasambit karon nga subject. Pero why ini siya magtuad bobotsam nga di na gamit ini siya until such time nga di kakabigin patigayon ang drug bypass operation. Kag isa nga di ini siya no sa naging target no on the subject sa sining operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit. Gin pabangkot naton si Kap kung ang nabilin nga karon nga mga nakaldakpan ang makilalaya. So gina-validate sa pagidribubotsam ang iya sining listahan man kag gina-validate pag nila ang listahan nila sa badak. Kung balati naga-appear man sa sining mga nakaldakpan, adra sila sining barangay kay tibay mga personalidad man nga nagatinad sa may barangay Bacau ang nadala sa sining drug bypass operation. Lakip na diri ang ining utod ni Bata nga ti naga-attener mandra sa may nasambit ya karon nga lugar. Dugang pa sang natungdan suno kay Punong Barangay Alvarado kung matandaan gini sang nagligad nag-request ini sila no sang anong i-request nila, Joms? Noted sa Bombo Jomar. Anyway, ang oras, 42 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 12. Standby, dahil lang kay nautod-utod ang linya karon ni Bombo Jomar Villa. Balik-balikan na to, nagod nga maplastar sa dugang ining may kantanan karon sa bahin sa bypass operation dira iya sa may barangay Bacau sa distrito sa Mandurriao. Si Mayor Jerry Treñas ginadayaw gid ang performance, ang achievement sang aton sinima kapulisan no sang RPDEO sa pagpamuno ni police captain na promote na ni si Sir Glenn police captain Glenn Suliman sa pagsikop sining mga drugista kag subong manti lapit 1 milyon nga balor sa illegal drugs. Aranas Bombo Jomar. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga alas 12 driman sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Okay na? Balikan ta ang dugang sining nga mga detalye sa paray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanungdong. Sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig.
Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua ang mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines. Agud 21 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa Diwa FM Bombo Radyo Iloilo. Balikan tang linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please come back. Kaya ang ang ginamenson dire karon ni Kap nga hindi man siya mabasol bumot sa kay tip prior pa man lang sina hatag na ini siya no apahomdom sa sining mga individual karon nagdakpan o kon sa isa ni karon ka kumuluyo dada ngati isa ni karon sa subject man sa drug bypass operation. Kon matandaan gani no sang nagligad lang mga binulan nag-request ang Barangay Bacau sang presensya sang pulis no sa lugar abangod nga ti sa pilaman nila kana monitor nga nagbalik ang ining illegal drug transaction adra sa lugar pero ay ni punong barangay Alvarado nga ma-anticipate nga mo ni kadamo ang nagkaldakpan nga nagdangat gid sa 32 ka mga individual dara karon babosam no ti ang iya sini karon nga panawagan nga ti basing iban bulang nga nagatuyo man nga ti maga-meter man sa illegal nga droga nga ti hindi na pagpadayonon bangod niya tiwag din sa Mayo karon yang padulungan kung ini sila ang magkaldakpan sa bahin sang otoridad. Ipabati tablaan nay si punong barangay Joel Alvarado kay siya maning isa sa nagpadulong man kagabi sa sining pagpatigat sa drug bypass operation sa may nasambit na lugar. Kung tanawon naton ang bypass, wala ina ginaplano, wala ina gina pabalo sa mga barangay official. So naga-initiate lang ina sila bypass gani kay on the spot. So wala ina sila ka-coordinate diri sa aton, nagsulod na nina sila kag ang nag-inform lang sa akon. Ang isa ko nakakagawad kag isa ko katanod nga kap may bypass diri. So amo na nga nakakagto kita dito nga area. So pag-proseso nung nakita mo to kap. So pag-abot naton, late nakita sa pag-abot, ara na nakapangdakop na sila, ara na nagapinungko ang mga nagkaladakpan. So ang usually kami mga witness ng official nag-witness ikaw o kagawan nila. So pag-abot na kon kagabi wala naman ko nila gin pa witness. I don't know kung sino ang gin pa witness nila. So na ano naman tapos. Tapos na, oo. Bali ang balay ni Kap ano na sa dugin na pa rintahan. So, sa pagibalo nato ni nga balay sa gina-boardingan. Di ba usually kung may nag-board gina-submit ng pangalan sa inyo? May ara kita dire less ang ina nga balay kung sino dira ang nag-ilistar, may ara kita dire. Pero ang ang sa record sa desin o abing na-restock may ara mo nga hawid pa. May ara dira. Sige kung gusto mo karon, gusto mo magkuha, ara lang dira ipabukan lang naton. Pero ang iba ni nga personalidad Kap, ano to pamilyar ay sura mo sa ila or baguhanon ng iba?
So hindi ko kay kadulom kagabi pero ina sang subject nga ginahambal nila so familiar gina sa aton kay kagina naton ginpatawag na diri sa barangay hall kagin pamangkot parte sa mga report nga nagaabot diri sa aton kun bala ga-engage man siya. Tigaling ang mga tao nga kasubong sina hindi man na iya mag-ako sa aton personally. Sino kap ang invite nyo de? Si Bata. Okay. So ang main target gid kuno sila kap? Amo ina kuno suno sa aton operativa. Balisan o lang ginpatawag dis barangay? Mandugay na ginpatawag nato nina kag tapos makita nato nina sa dalan ginahambalan naton ina ginaplo-pick nato nina kag hambalan. So ang ihambal nga wala gid saya. So may report ng galing nga naga-engage sa illegal. Amo sina. Sino pa gidupod ya or isa lang isa na tumod? Amo na gani sa nasiling ko na siya lang na ang na-meet lang kagabi sa aton sa aton operatiba. So ang iba hindi ko pa nakita kung kanday sino. Tinong mambal mo sinikap kay ti diri na tabo sa barangay mo kag galang taon ta kun kadamo gini sila 32. So kung ako patanawon siniya kung as a barangay official sa aton operatiba nga nag-operate kagabi, good job giniya. So para naman sa mga pumuluyo sang barangay Bacau, siguro nagapasalamat ang mga taga barangay Bacau nga natabo ini. Pero sa natongdan masubo ni para sa ila kahit muna balang siling nila basta nagahimo kagani sang hindi mayo may katapusan gid. Diri sa barangay nyo pick up ay may na monitor or dan natingala kamo nga ti dumi mga bag-o nga mga personalidad sa loob. So kung sa natingala lang siguro isa na gani ang rason kung nga nag-request kita sang nagligad tong mga binulan sa aton kapulisan kay tungod nga naobserbaran nato nakita naton nga kadamo na gid sa nagasinulod diri nga hindi man taga Bacau. So kung sa naobserbaran gid naton that's why nga naka initiate na gani kita nga mag-request ang pulis para nga i-posting diri. Ang sa badak nyo kap may mga nagkaldakpan diri sa sa subong. So hindi ko pa nakita gani ang list. So siguro basi kung makita ko ang list kag ma-check naton kung kaday sinoy na nagkaladakpan. So dira naton ma-identify kung sa bala sa list naton sa badak. Tayo nakita mong list sa badak? Joms? Babusab. Nakita mo ng list sa badak? Away pa kay forward man sa pangayoon mo gid siyang list ta? Away gid problema kay okay na tong list. Okay. Kadungan man sini ang ining gipatigayon nga drug bypass operation bobot sama mo ginan sinipit gibanikap nga ti amo na kanya nga nag-request sang pulis nga pabutangan dira kay timan ang tamandaan ang lugar at amo na nga may mga nagabod dira. May mga nakita sa mga bag-o nga mga itsura mga personalidad pero wala sa nag-sinipit nga dito gali sa may ginadayunan nga balay dira sila nagatingog daw makabig na nga drug ben ay damo da kadto agod nga magbakal asa nga illegal karon nga droga kun ang taon naton ang balay ang kalayon siguro sa balay halin dira sa may barangay hall kung mag-agi ka estimated ta do mga more or less 1 kilometer pa kay sulodlon ta ini siya kag kun butang ta kun baguhanon kabi sa lugar hindi mo ni matultulan. Kay bisan kita kinikina dalawang galingin man ulo ko to sa sulod kay ti kadamo sang bangga blang imo siningali kuon likuan da akon magkadto ka sa lugar amo nga ti ambal sang iban nga ang nagatransact da madugay na nga ti nagabalik-balik madu akaulas sang silabi no magtultol sa nga sining nasambit karon yang area. Now, sa sining ginapatikayo nga drug bypass operation, kay may pila diri bubutsam ang para labot reklamo diri sa may buburadyo, nga yung iba ginapayag nga nadalahid. Sa sining ginapatikayo nga drug bypass operation, kag ginapahayag diri nga tiway sila kanadbanan sa sining illegal drug transaction kasubong gani sang isa ni ka napakinutan naton nga tricycle driver nga ginkilala diri kay Manuel Jones sa Sinyulay. Ika number 32 ini sa diri sa milista asang otoridad. Bali ang iyan sila nga trabaho tricycle driver ini siya kag pumuluyo sang Barangay Boulevard sa distrito sang Molo. So naka-istorya kita ni sa iya bisan makadali lang natigin sa isa sining nagdulong lang ini siya asang pasahero adra sa may
nasambit nga lugar kundi iya matumod kundiin padulong ang ining mga pasahero kundiin nga balay bala nagsulod kay ti ang gindulungan sinidra sa may court ang pasahero yang ti dito pa nagkadto sa mga madulom nga area nga di ato matumod ti ang panaysayo niya sini nga kagabi pagdulong niya to gulpila kuno may nag-approach niya sa iya ang isa ka teleoperatives kag hagad ini siya nga magsulod. Agin pamangkot siya, agin question niya gani nga ako no idalon sa to sa sulod balay. Sige nang balansa ka sa teleoperatives ka sunod ka lang dito ka lang explicar sa sulod. Tamo na nga nagsulod man siya dito sa may sulod siguro ang kalayon sa ginlakta niya pa do mga 10 meters para ibubutsab. Dito na nga pahibalo sa iya nga isa ni sa nadakpan dito sa may drug by bus operation kag dito nga do nag-react ni siya kagin explicar ang iya sining aside nga wa ini sa kalitanan sa sining drug by bus operation dito sa may sapit yang lugar kag ang iya sining panindugan mati nagdulong lang ini siya sang pasahero at that time kag na timingan man nga nagkakandak sa drug by bus operation ang otoridad ang iya sining ginakabalakan kaysa paning ginasaligan sa iya sining pamilya nga may isa ni sa kabata kag ang sawayan ni do nagamasakit pa at amo to ganing kibot man siya kag ginapahibalo lang ino sa iya sining pamilya ngati sa to sa gindakop sa otoridad sa may sining sabit nga area ipabati ta lang kabahin diri no sang pahayag ni Manuel Jones Sinyolay sang pakingutan diri sa Bobo Radio. Napanawagan ko lang yun, sir. Totoo, sir. Makagawa lang ko ya. Okay na yung nakaso sa ako niya kung natabo sa ako niya subong niya. Basta makagawa lang ko ya. Inosinte ko ya mo. Wala ko ya. Tapos may pa ko ya. So kinapanindugan mo nga hindi ka involved sa sinintag by bus? Totoo, sir. Hindi ko involved, sir. Bis ka nitag-test pa ko ya, sir. Wala ko ya, sir. Gintra na ya. Muna nga bagay, sir. Kainom ko may inom pa ko. Kagi ikaw dakpan sa una sa... Wala ko na yung gano. Wala ko niya, sir. Gintra, sir. Alin sa unay, sir. Buot mga yung na dungol mga po pero wala ko gintra sa mga drugs, sir. Oo. Ati ang ano na lang ang imong pamilya to ba? Anong matabo sila? Tiyan mo muna, sir. Ito no, abla kay damay ko nila yung wala ko yan. No, yan, balong ko nila yan. No, nagdulong lang ko pa sa iro. Di pag dulong ko yan pa sa iro, pag ang balang ko nila kadira kalang danay kay istorya ko lang aron pagtapos gindala ko nila balang pa ko garason lang ko ako niya ginibi na ko sige pa kasigo ko sakon kay hindi pasabat pa kuno sakon kay tsakto man ginkuha nila kung baga may kwarta kay ako na no ay di ginkuha pa to nila ti ang pamilya mo to do ikaw pang ginasaligan ti kay sino man naman ano sa sawa ko to kay sawa ko galain pa to matyaga way man sa Danobra pila edad ka bata mo 2 ka tuig bayo laki. So, do ginanong pa? Sustentuhan mo kagad? Oo. Gakaon ba dan? Nang subong, sir, no, na sir, gabliga-bliga, man ko, sir mo, gabulante-bulante ko. Sa mga cellphone na kisores, tinaguntat man ko, ti subong, way pa gani isa ka tuig akong biyahe. Kasikal na? So, mo to ang kabahin sang payag sa isa di sa naristo. Based man to sa napmangkot naton sa lugar kag based to sa mga pumuloyo bumutsam ginapayag nga kung sinula kuno ara sa lugar do ginapang piknit lang ginadala to sa sulod amo na ang legasyon to sa mga pumuloyo asang gikandak ining drug by bus operation may araman to ambal nga nagapungkol sa kuno sigat sa dalan malapit sa sining sulod sa operatiba at gin adalaman sa may sulod kagagin isa to sa pila ka mga nagaldakpan ang naging pusasad kagin dala sa may Mandurriao PNP station. With that information, gin pakingutan naton diri karon si Police Lieutenant akon Police Captain Police Captain Glenn Soliman amo ni siya ang team leader sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Ako na ngayon nga nag-operate kagabi sa may nasambit nga area. So sa iya aligasyon lamang no sa sining mga nagaldakpan ang ining hamalon nga away sila nag-engage sa sining illegal nga droga. Gin question niya man ang ining mga nagareklamo kay ang pamangkot rin ni Captain Suliman nga ti ara sila that time no alas 11 ang gabi
nga aara sila sa may barangay, kagang isa to gid question niya nga aara sa kay mabakal man lang kuno sa Tiangge, kay may Tiangge nanda malapit. Pero ang yan sini nga puloy andra man sa barangay pero malayo kagang iban sa iban nga mga barangay kagay sa sining Veterans Village, Palapala 2, kag Boulevard, kag San Juan, Molo, Bumbutsam. Amo na nga gindala ini sila kag makabig ini sila nga ang pagkabig diri sa pulis mga visiting drug ben o kun customer no sa sining nagatransact dira sang sining illegal drug activity. At tugang pa sa nga natungdan kung pamatud-an gid Manila nga ti way sila sang sala so may mo man sila makakuha sa sila sining abogado sa public attorney's office makapayo sila sa abogado agod nga ti mapamatud-an nga way ini sila no nag-engage karon sa sining illegal nga bulaton. Actually, subong mga adlaw nakatalana ini sila nga ipadalom sa drug test. Ang ining 32 tanan no ka mga nagaldakpan sa sining drug bypass operation. Pero hindi ni sa guarantee no nga kung mag-negatibo ikaw, i-release ikaw sa otoridad. So ma-prosper gihapon ang kaso negative or positive ini sila sa may drug test talana subong yang nga adlaw kin talindog man sini nga ti legit ang ilang sini nga protection kay ti madugay naman ni nila kuno nga ginamonitor ang ining aktibidades dira sa barangay kay ti subong lang sila naka tempo kag tapunuhan sa maayo ang ining gipatigayon nga operation. So sunod sa natungdan hindi lang ini sanit 32 ang nagladakpan kundi masobra pa kun wa ito ang iban nga nagpalagyo no amo to nga makita naton nga pati ito ang atop-tupad balay ko nagkalagupek may akman nga nagkalagubak ng dingding at iba dito na at nagkarantak na at ang nag-lecture sa drug bus operation ang bahin sa regional police drug ay yari bala bati naton si police Captain Glenn sa nga interview dari sa nga Bombo Radio. Pagi sa pagbakal sang aton nga pusher buyer sang isa ka sa suspected sa worth 20,000 pesos. Tapos during their arrest sir, nabigayon man nato madakpan ang 29 dito sir ang mga persona o sa diin ng ibang dito sir kotindak naton nga nagapatsyesyon sa sulod sang ginarintahan ng nabalay isang mga subject. Tapos ang others ato nagdinalaga na sila sir no. Diraman sila halin mismo sa may area sa may balay kada pagsulod sa mga partibata nag-try pa ni sila malagyo. Pero na control na to kag nadakpan. Sino gid nagdaho sang droga sa police pusher buyer naton si Aloni si Batang Magutod. Oo sir. Yes sir, si Aloni sir. Sir. Oo. So duwa sila at tatlo sila dal sa area gid mismo sir. Yes sir, bali tatlo gini sila no ang cohort. Tapos ang iba niya sir daw gina-consider lang natin as customer nila no. Pag nagabisita dira sa may area, bakal kag nagagamit. Oh sir. Pila ka bilog ang sa sulod magluwa sa tatlo sir? Bali daw lima pagid ang ara sa sulod. Tapos ang iba niya sir kahit ipagkita na nila nga nagano na sa nagsulod ng operatiba naglulukso ni ban sir. Alin man to sa babaw nga porsyon sa balay naglulukso ni sa may tiyak balay pagi sa top tapos palalagyo nadakpan pero nadakpan naman sila sir no? Sa may likod na kayo ipader na to gali hindi na siya kagawa. Pag ang iba niya hindi man nila familiar gitang lugar da so na corner naton sila sir. So sa ginkandak ang bypass ang gadaw anay to sila sir na natumod kung pila kita na ang tawo sa balay nga naga-involve sa droga ni sa illegal drugs. Yes sir, bali may main target na to yan. Muna ang tatlo sila. Tapos ang lima to dito sa dalawang nga porsyon kag may harap pagid tao sa babaw. So pag declare na sa aton nga pusher buyer nga bypass operation ang ginakandak aton dito nagdinalaga na sila sir. So timing man kahit yung nakanuhan taman pag nakaplastar na nga mga operatiba so na-corner sila sir. Tingin iban to may mga libay pa nga nagdulong ako na ba sa ito pero siguro impossible nga makasulod ito kasi layo na hindi ka makadulong sa idadala niya dito ko sa NR Porson.
gulpila kuno sila gin pang dakop to iban nga bakala kuno sa Changi ano kung matuod ni sir kapiliman. Yes, sir. Although, sa bagay, ilang manaligasyon. Naman ito ganyan, bako ko gabi sila. May mga bikim na matarong, mga mo, no? Yung basahan, tamang yung kinamatarong nila. Kaya, ano niya na lang na, isuporta niya na sa inyong aligasyon. May kuha ka mo sa abogado niyo. Kay inaya kung sakto nang din niyo ginapayag, hindi pa matiyan mo na sa korte. Pero sa subong, imposible na nga mabakal ka mo sa Changi, kay kalayo sa mga balay nyo nga Changi, dira ka mo sa Macau nung mabakal sa Changi, amo na oras. Okay, paano na the Pfizer nga iban to visiting drug den? At they are living in different barangays. So, may arato, taga Veterans, taga Barutak, taga Oton, taga Boulevard, San Juan. Yeah. So, wala man na sila sa legal grounds na ara sila da. Kaya way man da sang palangabuhian nga, nga daw kilala sila sa barangay nga nag-ubra dira. Oo. So, tapos, madinalagan sila sa kung wala kaya sila nga madinalagan ko hindi na tapos nakita sa atong nga pusol bayan nga dito man sila ginulat ang ilang nga mga supposedly yung ginaulat nila guro ang ilang nga mga balaklon nila nga mga item. So mo na ang explanation dari karon sang bahin sang RPDO sa sining nagkanda karon sa sining drug bypass operation. So ongoing man ila sining pag-trace up kay nagapati diri ang natungdan nga hindi lang amo ni ang nagradakpan ngini nagapati ni siya kasi posible nga may mga kopdanan tagi dinhi nga ti amo pa ning karon ang subject man sa sining ila sining operation adra sa may lugar Bombosam kag ti ang isa man direktor sa rihok sang otoridad nga ati kung may mga information abi makakilala sini. So open man sila nga maka istorya kag mas mayo ganing ati para maka operate sila liwat kag mapapas na ang ining nag-engage karon sa sining illegal drug activity dra sa may nasambit nga barangay Bombosam. Tiyan mo na sa mga nagkaludakpan dito. May gusto lang ko nga i-highlight Bombo Jomar sa area. Ang area ining boarding house, hambal mo kagina, malayo kag suludlo na ning area. Yes. Okay. Kung diri ka abi sa may entrance kid nila, sa mayor nila nga entrance sa Bacau, magsulod. Pagsulod mo dira, makita mo ninyo ng boarding house or hindi? Hindi pa. Pila pa kaliko? Estimate mo lang? Kag makalabot ka to? I-picture out naton, kung halin ka dito sa may highway, di pagsulod ka da sa barangay, mabalandra na si mong barangay hall. So sa barangay hall, diretso ka pa, unahan siguro do mga 50 meters pa Bombosam. At tapos maliko ka pa wala. Okay. Bangga. Makasulod na sa lakyan, hasta gito punta sa may dead-end kay may basketball court na datanlungan mo lang. Siguro estimated sa pagid do mga 30 meters. Dugang pagid. At tapos ang pamang sa lakyan dira nagapark sa may basketball court kay di nakasulod sa may sulodlon mo. 1, 2, 3, 4 ka bangga ang sulodlon pagid. Okay. So dira sa may pinakawala nga bangga, dira ikaw masulod. Siguro ang kalayon dira sa bangka pasulod sa basketball court siguro estimated na do mga 10 meters. So pagsulod mo dira sa bangka pawala sa may pinakawala, sa may wala mo pagid nga side, may balay pagid na da nga nagatupaday. Ang isa ti umasa light materials tapos ang isa light materials man pero plywood nga color green kag blue lang nga nagasamo Bombosam. At kaduwa nga padalgan babaw talom. So dira agin patagayon ang ining drug bypass operation o kung ang ining pulian. Natumod mo ni Joms kung anong exact ni Zone 1, Zone 2, anong plastada sining natindugan sang boarding house? Zone 2. Zone 2. Alright. Sige na, balik-balikan ko diri bala. Ang mga pangalan kag address. Si Bata, taga San Juan Mulo, pero nag-star sa Bacau, dira sa Zone 2, siya nag-board.
May mga taga San Juan Mulo man rin nga high value individual. May taga barangay Bakhaw man pero why na specify kung diri ni siya nga zone. Oh. North Baluarte, Barangay Monica, Rizal Ibarra, Barangay MacArthur La Paz, Barangay Bagaygay, Sara, Iloilo, Rizal La Paz, Rizal Palapala, Barangay Alalasan, Boulevard, Rizal Palapala, Veterans, Barangay Lagan, Cabatuan, Iloilo, Barangay Tupol, Cabatuan, Iloilo, Bakhaw, Mandurriao, Bulilao, San Juan B, San Juan Mulo, Lagan na Cabatuan, Veterans Village, Barangay Manwe Oton, Barangay Veteran, San Antonio, Barutak Viejo, Barangay Monica, Barangay San Fernando, Barutak Viejo, Dicatri, Balabag, Santa Barbara, Tansa, Bonifacio City Proper, Veteran, Son 1A, kag atong driver, taga Son 5 Boulevard. Now, ano oras ka naging kanda kang bypass operation? Alas 11, exact. Sang aga kung sang gabi? Sang gabi, Bombochap. Oh, alas 11 sang gabi. Tigala nun ito yung iban nga taga Barutak, taga Cabatuan, taga bisan diri lang gano to yung taga Lapas. Amo kanang gin question man to sa pulis nga ganon sila to motoras. Oh, sa bahin sang mga nagkaladakpan kag ginakusanan visiting drug den. Daw tama na gid man iya ka bahol nga mahambal ka lang kung nag-ano-ano ka lang to kay waay man niya sang may abi kon may butika dira, may pharmacy dira, or may convenience store dira nga bukas sa 24 hours a day, may hospital dira. Kay ti ma-justify mo ang imo presensya sa isa ka lugar sa nisura sang kagabiyon. Hindi bla? Tinaginano na to sila ya. Kag ang operatiba, ang Regional Police Drug Enforcement Unit, Bombo Jomar, no? Sandig man sa pagulo-istorya naton sa pila naton ka mga kilala sa nga miyembro sa Philippine National Police. Kag kung may mga magkaladakpan ni sila bala, hindi amo sina kahapos magproseso sa pag-file sang kaso. No? Tikon sa paminsaron pa bing tamad ang pulis ta, titaning target lang to dinakop nila. Hamakon mo pila ka 32 katao ang pasakaan nila sa kaso. Oh? Hindi niya mahapos kag madali sa pag-file sa mga documents agod nga mag-file sang kaso, Bombo Jomar, kung nagpinahapos lang ni Abe ang aton sining RPDEO, taning target lang to dinakop nila. Accomplishment man gyapon. Sa mga naghahambal na nga pinanggusnit lang to, pinangbutong lang sila, why sila labot, isabta nyo anay, ang palamangkutanon. Oh, taga Barutak Biho ka, taga Uton ka, o bisan mapalapit-lapit pa ta, taga Rizal La Paz ka, gaano ka to sa suludlon nga bahin sang Bakaw sa nisura sang kagabiyon? Bombo Jomar? Amo gani nga kung kita man maglanta babot sa kung baguhanon ka na sa lugar, posible hindi ka makadali-dali tol-tol kay taba ka sulod doon pa. Ang lugar abi. Kaya mo nang ano mo naman ang pamangkot da sa otoridad nga atit tagiban sila nga barangay nga atit nakadangat sila adra sa may nasambit karon nya nga lugar. Kaya mo na ang isa na karon sa gina proseso man karon sa otoridad kay undergo pa ni sila sa may drug test. Kag ang iban check tani kung naka-disburse na gid man to ang pilato kay Joms? Kunang kilala ko pa to ga monitor sa Canada. Kanya may prayer meeting sila grupong butsam. Oh, dugang nga pagidi nga kuminto.
ang kunang migo niya pa kuno anay nagbakalang kartolina kay may project sa school. Wow, kartolina paged. Joms? Amo gani na nga kung kita maglantaw kinas may police station tabak damo sila pumusam abe ko gani may mga nagaldakpan to nga kinagamo kung involved sa gamo abe ang natabog galing nga may nagbaybas. Actually ang iban na pakigungutan naton kina naka-interview kita ginako nagidman nga ara sila sa lugar. Sa to gani sa interview ta nagahulat og sa sagwa sa may basketball court, may ginsugo ini siya nga magbakal sa sulod worth 300 pesos ang kwartaya. Ang ginsugo ito sa individual bubusa pero do mga more than 1 hour na kuno ay kabalik. At sa sulihi nga tigin palapitan siya sang pulis. Akagin ano ginsugo siya nga baklon worth 300? Illegal drug. Ti simpre ti dakop gid siya. Amo nang ibante nag-ako man nga nag-engage sila sa sining illegal. Sa mga naghulat kagabi nga wala kabot, ati ang runner nyo to. Gindakop sa karpidiyo. To ginagmayaw 300? 300 sa mo manambala kina to sa interview ta saga. Pangatse lang na isang kilala ko. Kaya mo ganin ang 300 nila, hindi ka bakal ka, no? Hindi ka pangita, kabugado, da. Pwerte pag iniyang isa, Jomso? Nga man. May manugluya, kuno da nga nami magluya sa dira nga area? Dira sa may sunto? Oo. Doon po ko kumaluaw? Diba? Basi ko may manugluy, agag may manugbot-bot. Kadungol, ginmala sa aton sini nga mga viewers subong sa Facebook Live mo. Amo na, ang kalakip natin, salamat matugan yung mga opisyal kasi nagkalakpa na da ang ining mga individual. Babusam. Kung damo pa ni mga follow-up kay more than 2 months lang pag panilag sa otoridad ting iban siguro ay pag balik. Nasurtihan na tong iban nga way kabakal that time. At siguro kung nagtingob din sila basi igo bla sa igo sa police station sa may Lakapsel. So itong iban to gani nagaginotok na do Sardinas sa ang ilang siling nga sitwasyon sa may Mandurriao Pension Station. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Sa bahin ni Manuel Jones Sinyola, taga Son 5 Boulevard ni siya, may gindulong siya kuno to. No? May gindulong siya ti granting for the sake of discussion abi nga ti nagapangabuhi man niya sang insakto ang tawo. Nagapulaw. Pero di suras na sang kagabihon. Pwede makabiyahe abi halin sa aga hasta mag alas 7 sa gabi. No? Pwede ka man hambal abing sagwa lang ko asta, kay ti sunudlon pa ning area mo. Why kita nagahambal nga naga-engage ining isa sa mga nadakpan sa bypass operation? No? But ang iya sining nga presensya dito sa area sang ginpatigayon ng bypass makaduluda. No? Ti that is why nga gindala ini siya sang mga operatiba. Sambal gani ni Police Captain Glenn Suliman, siya ti may kinamatarong man kamo. Pamatud-an nyo na lang sa korte. Tingilaya, ginahimo mo lang sininilang ilang trabaho mo. Ganit bla? Ti kung inosinte kagid man, ti pa matudaan mo lang sa korte. Galing kaya problema naman, tricycle driver,
ini man ni kasarang magkuha sa nga pribado sining abogado, ara naman ang aton sining nga Public Attorney's Office. Ngati kung si Senator Rafi Tulfo pa, sinya dapat ang aton siniyang Public Attorney's Office. Amuning dalangpan sa mga hindi kasarang mag-hire sang aton sang mga private lawyers. Ti dapat pabakuro naton no? Namin ko hatagan sa nagakigo siniyang kay gayunan man nga ila sining madipinsahan ang mga kubos kini kasarang sang private lawyer. Tiyan mo sinikaron ang nangin resulta 32 gid ang mga nagkaladakpan sa ginkasa nga bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Police Captain Glenn Soliman. Kaga na-recover nga illegal drugs ang nagabalor lapit 1 milyon ka pesos. Congratulations and keep up the good work sa mga miyembro sa Regional Police Drug Enforcement Unit kag sa ila sining team leader dira nga si Police Captain Glenn Soliman. Pangharuga sila tanan, sera. Para nga magkladak pa ni mga durugista. Abi nila kay natapos ng tawag siya ni, tapos ng termino ni former President Duterte, why na lagsanay mga durugista? Sige niya padayon ang kampanya batok sa illegal sining droga. Oras 25 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri man sa palatuntunan ng bumbuanay sa udto. Hilamusan, ginsibinan sang mga tinaga ni City Councilor Sedfrey Cabaluna ang mga telcos kag nalakip pa diri ang National Telecommunications sa komisyon. Kay do kasubong sini kuno nga himo sila nga butigon kag nangin butigon ang aton sini nga mga konsihal sa pumuloy sa syudad sa Iloilo. Kay hindi gali pwede ang packet or modified signal jamming. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumduma. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang
maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa 8 minutos sa ang nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto sa gyapon ko mo bombo Shama Blanco Hover. Hindi gali pwede ang packet or modified signal jamming. Hay, tingaaway niya kabalo ang mga konsyalta. Ay, why man sila kuno ginhambalan sa NTC kag telcos mo? Gintawag nga do kasubong ginhimo sang NTC kag telcos kuno ang mga konsyal nga butigon sa mga tinaga pa ni Councilor Sedfrey Cabaluna. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Ginako sang National Telecommunications Commission Region 6 nga hindi posible ang pag-shutdown sang signal sa mga specific areas din lamang Bombo Sham. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo, kanda Engineer Lea de la Cruz Doromal, officer in charge sang Regional Director National Telecommunications Region 6 kagad si Attorney Deo Tan, Legal Officer sang National Telecommunications Commission Region 6, ilaging pahayag nga ang ginayo sang Philippine National Police nga pag-shutdown sang signal sa mga specific areas kung sabihin naka-indicate ang mga judging areas sa syudad ang hindi posible. Upon sa request ng kapulisan, gindala ini sa komisyon sa Manila kaging aprubahan man gilayon nga ipatuman para sa selebrasyon sa binagyang 2023. Ginklaro sa National Telecommunication Commission nga ti hindi jamming ang natabo kundi shutdown. Ang tinaga nga jamming Bombo Sham, illegal ini siya. Apang kung hinyon bilang special request kaga hindi temporaryo, pwede ini siya mahimo. Apang ang natabo diri ang tanan nga cell sites nga nagapalibot sa specific areas o kung ng specified areas of concern siyang dapat wala sang signal ginpang shutdown. The reason why nga may pila kabahin sang probinsya sang Guimaras kaga naka-experience man nga wala sang signal sang tion sang dinagya. Halimbawa diri Bombo Sham sa may area sa may Freedom Grandstand. Ngati ang area diri just like binahambal di nga na-shutdown na ang mga cell sites diri sa area sa may city proper and na-monitor sa National Telecommunications Region 6 nga sa gihapon may signal pa nga nagalabot sa may area sa may Freedom Grandstand kag naibaluan nga sa may area ato sa may Guimaras. The reason why nga tiging shutdown ang cell site dito sa area agud wala asang may ma-feed nga signal directly sa may area sa may Freedom Grandstand. Kumbaga it depends sa location ng cell sites nga makahatag sang signal sa specific nga amo modified ng mga areas sa may syudad sang Iloilo. Kag nagpahayag sang kalain sang buot ang sila ka mga konsihal sa natabo nga dugim basol pa ako na nagwa nga butigon ang City Council regarding sa natabo nga pag-shutdown knowing nga ang giaprubahan nila nga resolution modified to specific nga mga areas of concern ang kuntani maka-experience sang signal shutdown Bombo Sham. So actually nag-man diri ang Jel? Steady Paul sana, hindi sa gadulag. Balikan tali niya, be. Momo Angel, please come back. Bombo Sham, okay na? Nan. Mula na, hindi na magulag-gulag. Super Bombo Sham, amot matabo, nga way back sa mga kamombo nato, nagpangay isang request ang Philippine National Police ako ang request sa linig mismo sa Camp Crame nga tiging relay dire sa may Philippine National Police sa atin sa may Iloilo kada nagpahayag man nga nagapangayo sila sa bulig sa may City Council nga kung aprubahan bala nila bilang may resolution man and nagpahayag sila actually sa time natong session ni Bombo Sham din pamangkot ni kagawad ako ni Councilor Taridel Nava kung paano ipatuman sa kapulisan ining signal shutdown o kung ang term nila is actually signal jamming. Bombo Sham kaga nagambal man ining kapulisan nga makandak sila sa pagpakisapot sa National Telecommunications Commission apang naibaluan nga wala gid ato gali na dayon. The reason why nga wala na istoryahan kag na-relay sa mga pumuluyo nga hindi gali posible ining
signal shutdown sa specific areas of concern gid lamang Bombocham. And the reason why nga nagpahayag sang hindi maayo nga ti kalain sang buot, the same time ti nagbuwa nga butigon ang City Council sa nangin resulta sa sining signal shutdown Bombocham. Kag nagpahayag man ang National Telecommunications Commission Region 6 nga ti sila lama ang nagamonitor kung ano ang gina-implement sang telecommunications companies nga ti mando sa ila sandig man sa approved na request sa babaw Bombocham. So actually nagpangayo ini sila sang pasensya sa mga pumuluyo nga ti inaapektuhan sang signal shutdown sang ti nagligad lamang nga selebrasyon sang minagyang 2023. Yari ating pamatian ang nanging pahayag ni Engineer Lea de la Cruz Doromal kaga Attorney Deyotan sang aton ma-interview. Ang natabo dito sa aton kay na bali na apektuhan ang iba naton nga lugar because within the vicinity nga specified nga gin-request nila kinahanglan naton ma-clear naton ang signal. That's why the neighboring cell site kinahanglan man i-shutdown para ma-clear atong area nga specified naton nga i-shutdown. In order to comply with the directive of the commission, because there was already identified areas, there will be no signal. So those areas are already part of the directive of the commission. So the only way that Telco can comply with that directive is that all cell sites serving the said identified areas should be shut down, because the orders of the commission is temporary cut off all signals. So there are cell sites outside of the city or neighboring areas which are serving the area of concern. So the telco needs to comply and shut down those cell sites in order to comply with the said directive of the commission. The signal shutdown was done also previously before this dinagyang, no? And those specified areas, Abe, nakambal dito na butang na wagid signal. So itsindihan ko man na bisang taho way giban to signal sa amuna na areas. But on the part of NTC, we are a regulatory and enforcement agency which monitors the implementation of signal shutdown. So we followed the orders based on the directive of the commissioner, which was for the temporary shut off of all signals that is serving the said area of identified areas of location as suggested. During the hearing, which was on December 15, And then, excuse attorney, it's that jamming, it's a shutdown. Yes, there's the difference. Jamming is different from shutdown. Shutdown. Our orders from the NCC commissioner is cut off. Cut off. Shutdown. Jamming is using a device to block radio signals emitted from a cell site. So you're using a device that blocks the signal. So open or hindi way na shutdown ng cell site, gaandar na inaya, kag gasend sang signal pakadto sa isa ka lugar pero ginablock, ginajam sang isa ka device. That's jamming. When we say cut off or signal shutdown, we deactivate the cell sites sa kung who is serving the said identified areas. Balik sir, naka-istoryanay ka mo sa Philippine National Police at the same time sa inyo at na-communicate nga hindi gali posible ang signal o kung specified lang git nga pag-shutdown sang naggibaton lang namon ang ilang request and then we endorse to Manila and then the request is shut down the signal with a specific area. So bali mo wala gid siya na istoryahan like na-explain na okay ang muna ning areas kag hindi siya posible nga na-explain sa Philippine National Police. Because that depends on the location of the cell sites, no? So it depends on the telcos wherever the cell sites are located. If kung ano yung mga patsyon naga-serving those areas. So siguro ang sa telco man ma-informan sila kung namugiman na area siya ang ga-serve sa city. On the part of NTC, we monitor the implementation of the said directive of the commission. It's the commission itself who decides whether to approve the said signal shutdown or not. So the regional offices implements the said order of the director, of the commissioner. Ang ginimo naton diri sa regional office 6, ginamonitor ginaton ang specific nga area, ginamake sure naton nga wala gid sang signal because it is requested. So kinahanglan ina siya maano naton nga
wala gid sang signal ina nga area. That is not possible, no? Because in order to comply with the directive that there would be no signal within the area of concern, you need to shut down all cell sites which are serving the said identified areas. So if the said identified areas are within the specific location, there are cell sites outside of that specific location which are serving the said identified areas. Because we have cell sites which have short and long ranges, depending on the 5G, 4G, LTE, or 3G, 2G capability. So there are cell sites from neighboring areas which are transmitting long range of radio signals to the identified area. So that needs to be set down to comply with the directive of the commission. That's why the telcos, kung may masulod na signal mismo sa event areas from sectors 1 or 7 to 12, ang ginapatay dayon kay may sulod na signal coming from cell site, from neighboring areas or sa ibang na lugar. Again, the cell sites are different locations. So only the telcos knows where these cell sites are depending on the service provider. On the part of telcos, I myself received a text message informing me that there will be a signal shutdown, including neighboring areas. On part of the NTC, because the directive issued was there will be no signal within the said identified areas from sectors 1 to 6 to 7 to 12 from that specific time and specific date, then they complied with the directive of the commission. As on the part of the Regional Office 6, which we are the monitoring agency with regards to the implementation of the signal shutdown. Yes, so basically we know because we receive a lot of complaints, even in our websites, in our emails, in our hotlines, that there's no signal and they could not be able to communicate with them. So on the part of NTC, we only implemented the directive of our commission. So for any inconvenience which our constituents experience, we are sorry, and at the same time, because at the same time, NTC has also no signal. So and all the members of our team has no. We have no also signals. But we would like to take this opportunity also to thank our radio amateurs, radio operators. And the civic actions. Who help us monitoring monitor the signal shutdown. Because the lack of communication, we use the radio ham radio to be able to communicate with the networks. Nabatian sang aton mga kabombos kaya Engineer Leia de la Cruz Doromal, ang Officer in Charge Regional Director sa National Telecommunications Commission Region 6 kaga Attorney Deo Tan, Legal Officer sa National Telecommunications Commission Region 6 Bombocham. Okay. Pag-aon tabi ang pagpangakig ni pagpangusisa ni Attorney Cabaluna be? Momo Angel? Bombocham actually ang naka kita kay Attorney o kay Councilor Cedric Cabaluna nga during sang initial part sang consultative meeting nagpahayag ini siya nga hindi bala manami ang main resulta sang signal shutdown. The reason why nagambal siya nga nagwa nga butigon ang Iloilo City Council bangod nga sa mga sila nga daan mo siya ka mga postings ang nagwa before sa event sa may dinagyang nagambal nga specific lamang kag ang mga areas na maka-experiensya sa signal shutdown, mga judging areas specifically lang din Bombocham kung sabihin magapatigayon sa pila ka mga events just like ang sami illumination, barangay tribes competition kag kasadyahan sa kabanwahanan nga competition Bombocham just like mga judging areas from Freedom Grandstand sa may Capitol, Quezon Ledesma at the same time diri sa may area sa may Rizal Mapa, Bombocham amo ina ang sila ka mga nangin areas kung tani nga maka-experiensya lang sa signal shutdown napang haluson bilog na syudad sang Iloilo at the same time mga ka-eating areas sa may probinsya sang Iloilo. The reason why nagpahayag sang iyaman sentimento si Councilor Attorney Cedric Cabaluna ang bilang chairman man sang Committee on parang public safety man Bombocham amo ina ang Ari matian tabi gel si Attorney Cedric Cabaluna kabahin sang pahayag sa during sang committee hearing. So you see the difference here. There were so many things affected because of that single information that only you are capable of giving us. No? Sa inyo dapat magaling na itong impormasyon. Sir, hindi kaya. Muna nang balik ng Sir Branda. Hindi na kaya, wala, bahol na ang ginapropose niya jamming, bawal na ang ginapropose niya pocket areas. I don't know if the PNP is aware that your proposal was not
possible? I mean, yung proposal nga bakit jogging, were you aware that that was not possible? Or do you have any idea, based on your experience in other LGUs and festivals, that that can be done? Kasi, Mula to? Nabatian nato nanging pahayag ni kabahin sa nanging pahayag ni Councilor attorney o Councilor Cedric Cabaluna. Actually Bombo Champ ni pahayag agid nga sa Batman ang Philippine National Police paagi kay Police Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr. ngati sa gihapon despite sa amo sini ang nagkalatabo sa bilog nga eksperyensya sang Ilonggo sa signal shutdown, still mag-propose man sila sa gihapon sa signal shutdown para sa dinagyang 2024. Nakadepende na kuno sa iya ang signal shutdown kung i-approve ng City Council o kung ni Mayor Jerry Peñas ang matabo diri Bombo Champ. Kasi actually nagsabat si Councilor Orminico Baronda ngati hindi man nagakadapat istoryahan ang kung ano ang natabo o kung ano pa ang matabo sa 2024 ngati if ever propose gyud man ang kapulisan sa signal shutdown apang mas importante suno sa konsehal nga maistoryahan kag maintindihan kung tani isang mga pumuluyo nga angati naglabot sa punto nga ang amo ini ang nanging implementasyon sa signal shutdown di sa syudad sa Iloilo, Bombo Champ. Sige. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 8 years ago, natabo ang Mama Sapano Massacre. 44 ka mga miyembro sang Special Action Force ang nagkalamatay. Ang mayor nga rason, no proper coordination. Kung girato ang natabo sang Enero 21 kag 22, damo naman patay. Ini bangod sang lack of coordination. Ngaman lack of coordination. Makapila ka bes nagpatigayon sa public hearing, committee hearing, or whatever hearing na patigayon nyo dira. May nakapamangkot bala sa proper authority or proper office, just like the NTC and the telcos. Pwede bala ini? Anong natabo? Kay abi sang City Council, ginbaton man lang iya sang National Telecommunications Commission, ti okay na. Pero ang punto, napaathag bala. Naibalwa naton nga this is not the time sang blame game nga ginatawag or tinudloanay, pero hindi man lang siguro iya tanan nga kabigon tabi ang kaakig naton, kaugot naton during the time nga mayara sang signal shutdown. Himuon ta nga basura kag ihaboy sa aton sinima konsyales. Tungaon tayo na. Ining basura, kaugot kaakig ta, lakip na nagkalalita ng plangabuyan, katunga sinang basura, plak naman to sa National Telecommunications Commission. Ngaman, kay waay sang proper coordination. Sa ngalan sa diskusyon sa aton sini nga mga kabumbo, kung ginkasugtan man or naaprobahan ang resolusyon
sang City Council para iya sa the so-called modified signal jamming kagin pasa sa National Telecommunications Commission tani sa pagbasa sang NTC nag-communicate back sila sa City Council, Vice Mayor Ganson, kung sino man daang konsihal dira, hindi ni pwedeng signal jamming, hindi ni pwedeng modified signal jamming, so on and so forth. Kung magpatigayon kita shutdown, kabilugan gina, kay bangod, amo sini, amo santo, amo sini muna. O galing abi kay bisan pa lang sa pag-aprobar sang resolusyon, damo nang natak-an nga diskusyonan, agod nga mathagan mismong ila sini mga kogalingon, kaya ang iban niya, gambal to nga, sagad pita di kabina, isay, nga aprobahan man nagyapon. Tikunti entonces, tinamad, takan nga muda sa trabaho nyo as city councilor, resign. Lilintukin siya, resign. Ang obra nyo malang sesyon, kada Martes, kung may public hearing, balik ka na kung membro ka sa komitiba, kag chairman ka. Pagtapos sinano, pero why naman kamo sang, why man kamo gapangakwat, why man kamo panilig basura? Tinsat nga kung may topiko nga dapat ang tanan-tanan sinimaklaruhan, kag dapat may intindihan, nga doon kadali ng iba daw. Sa natabo sini iya nga signal shutdown sang 21-22 nga namo ang nahulan, lakip na diri ang palangabuyan sa mga delivery riders. Ang barasulon sina diri kamo. Why niya sang isa lang iya ka tampukan sang niya basol? I-share nyo. Police, City Council, NTC, kaga mga telecommunications company. This is how brilliant our government official sa plano kag pagpatigayon sa mga pagsulundan. Amo ni sila ka brilliant. Aganan flyover, Ungka flyover, local public transport route plan. Titistingan talay kung kinarambot-sing kaga huol sa pumuluyo, ano talang, resolbaron talang galing. Ang wala maplastar, kag way mapainsindi sa tanan, nga mga konsihal, kag kung sino pa dira nga mga hirudes, may kantanan sa signal jamming. Tawad nyo bla? Abi ko anay, may leksyon na tato sa Mama Sapano 8 years ago, nga kung wala gali isang proper coordination sa aton sini nga mga kabumbo, madamo sang kabuhi ang posible nga madula. Damo tao posible magkalamatay. Tiway pa kita to nakakuha leksyon how? Sa gihapon ang mga pagsulundan nga ginadihon sa aton sino mga opisyalis to pasapayan. Tapos kung mag-suffer ng taxpayer,
we are very sorry, gapangayo gid kami sang pasaylo. Shit! Te palabras. Di pwede manayhan, abi, nga ang pumuluyo naman, taxpayer naman mambali. Ay, pasensya gid ah. Pasensya gid kagawad, vice mayor, mayor, congressman, pasensya gid na nagsala kami gali sa pagbuto si mo. Di pwede ka nakalayas da, kay di ka namon mapuslan gali. Tani ko na mula nakahapos ti do. Ah, makapatas-patas man ya taxpayer, no? Sa sunod, tunin nyo mayo. Tunin nyo mayo. Para nga ti, kung may huol gid man, hindi amo sina kadako, kay ti, may mga pagsulundan man iya, nga hindi man tanan nga mga pagsulundan or guidelines or kung ano man dinabi nga lihok sang gobyerno, hindi man ina tanan perfect gid mo. No? Kung may maapektuhan sina dirati, pasiguraduhon man naton nga hindi lapnagon kag hindi interesang pumuluyo iya ang mas labing apektado. Insindihan tana nga wala sang mga proyekto, mga pagsulundan nga mambal naton 100% perfect. Ang aton lang yung pasiguraduhon sa aton sini makabumbo, no? Nga hindi amo sina iya kadako ang uol nga matuga sa interes sang kadaman. 55 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Iyagaon ko report ni Bombolin si Badi kay ang mga swine raisers sa San Miguel, kag Leganes, Iloilo, nahatagan na sang cash aid sang provincial governmento. Now, luyag ko pa tani itakol ining issue bala sa sining pagkadakop banwa, no? Sa pagtumod kag yara na karon sa custody sang Philippine Army si former Presidential Security Group Chief Brigadier General Jesus Durante. Ginaligaran mo ni siyang mastermind sa pagpatay sa Davao-based businesswoman model nga si Evonet Chua Plaza. Pero do medyo malawig-lawigan kita sa nadrabe. Anyways, ari na si Bombolin, i-check tang iya sininga report. Bombolin, sa report, please come in. Natigayo na Bombotsam nga mahatag sang Iloilo Provincial Government headed by Iloilo Provincial Veterinary Office ang ining mga cash aid or cash assistance para sa aton nga mga swine raisers na naapektuhan sang African swine fever diriya sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Ang natigayo nga mahatagan una dito balik-balikan ta ang Banwa sang Uton, tapos ang sunod amo ang Banwa sang San Miguel, kon sa diin ang sa San Miguel Iloilo Bombotsam natigayon diri nga ma-distribute or ma-release ang 1.075 million pesos na financial aid sa 94 ka mga affected nga mga swine raisers sang African swine fever. Magluwas na Bombotsam natigayon man nga mahatagan sang Banwa sang Uton ang sang Iloilo Provincial Veterinary Office ang Banwa sang Leganes Iloilo kung sa diin natigayon dali nga ma-release ang 373,000 pesos sa 39 ka mga swine raisers sa may Banwaya sang Leganes. Actually, ginupdan ini siya sa pag-distribute sa financial assistance. Ginupdan ini siyempre sa ilaman nga alkalde, si Mayor Junjun Hain, kagagin assist diri mismo ni Provincial Veterinarian Dr. Darrell Tabuada. So aside man sa financial aid, ang mga hog raisers nagkabaton man sila Bombotsam sa mga vegetable seeds nagikan na iya sa Department of Agriculture Regional Field Office 6. Yari bala pamatiyan nato anong pahayag ni Dr. Darrell Tabuada. Last week nakahatag na kita sa Uton. 189 farmers to siya ang gitagaan dito sa Uton. May mga nabilin pa dito nga wala pa makakuha sang assistance pero gamay naman lang, more or less mga 6 farmers. Kahapon ato kami sa San Miguel. Ato kami sa may Leganes. Kag subong ari kami subong sa may San Miguel.
So, padayon subong ang tagtaganay sa cash aid, Doc. Yes, so and tomorrow may mga schedules man kita. Ang mga nabili natin yung Banwa, gina-work out namon subong ang schedules. Coordinate kami sa agriculture sa Limudjan, sa Tabarbara, New Lucena, kag ang Mina naton. Ang sa San Miguel, Doc, pila tanan ka mga farmers ang halatagan? 89 farmers di siya ang talagaan natin. More or less patap. Ang sa Otoño, Doc, pila to gani? 189. 189. Plus may ara kami nga anom pa nga wala makakuha dito. Okay, sige. Pero ara naman to ang chicken nila. Ni-schedule lang naman kung saan naman ma-distribute. Yan, Bombocham, si Dr. Daryl Tabuada, ang Iloilo Provincial Veterinary Office Head. So padayon ina siya, Bombocham, no, tagtaganay niya sa financial assistance, magluwas sa sining mga kabanuhanan Oton, San Miguel, Leganes, may iban pa gid nga mga banwa subong nga gina-workout nila agod nga timahatagan mga iban pa nga mga affected nga mga swine raisers sa bangod sa sining African swine fever, Bombocham. Ay importante sina diri Bombolins bisan pa paano do makabawi-bawi man sila or may kabaylo man tong nagkaladula sa ila sa malawig sining tsimpong ila sila nag-invest sila sa hog racing anon mo kay ginigo sa African swine fever abi? Amogid na gani Bombocham. So ang mga makabaton diri no so nga mga swine raisers nakadepende ina siya kung pila ka baboy natigayon nga mapatay bangod nga affected sang African swine fever ranging from 7,000 pesos to 30,000 pesos ang financial assistance no per hog raiser nga ginhatag sa ila, Bombocham. Amo ning ginaplastarta sa sa picture? Amo ni sila mga nagabaton? Yes. Ti tatay ni pila ni baton do medyo dagdag pa yaguyayaw. Nakadepende manina Bombocham sa kung pila ka mga baboy so man nag-invalidate manina siya sa bahin sa Provincial Veterinary Office. Ang iban to do naga-yuhuman Importante nga kung pwede pa lang may ara sila sa liwat or makabing-abi naton nga start-up kapital liwat na bumulin sin kaso por kaso nga gusto nila magpadayon naman pero sa hog industry or iban sini iya nga kung ano man dira ang butangan sini nila sang ila sining investment naman sa sining ayuda. Ang importante sila dira nga why gid sila matamaan kag why man sila gipabayaan sang provincial government. Yes, in fact, pagid Bombocham. Kagdugan ko na lang, Bombocham, bangod nga tinaka-file na darino sa resolution na investigation ining construction sa ungka kag aganan flyovers diri sa may Iloilo. Gin-file ini siya mismo ni Kabataan Forte List Representative Raul Manuel ang ining House Resolution 721 kung saan panawagan ini for a legislative inquiry sa construction defects kag delay sa ungka kag aganan flyovers. Ginpahayag niya diri Bombocham no kay tibag lang gidamang natapos no ang pagpakigangot man naton sa iya. Ginpahayag niya diri nga tinagalaom siya nga suportahan ini mismo sa mga congressmen sa bahin sa House of Representatives especially no sa mga Ilonggo representatives naton Bombocham kay iuna na to yang nagpalabot man or nagpabutyag sa suporta amo si Iloilo 2nd District Representative Michael Goroseta kag tinagalaom diri si Representative Manuel nga matigayon man ang iban makapabutyag man sang interes kag masuportahan ang iyang resolusyon agod nga maumpisahan na ang ining legislative inquiry. Actually hambal niya hindi man ni makaapekto sa padayon man nga pagkaayo or construction sa ungka flyover, hindi man ni matunga ang atensyon sang iban nga mga persons involved kay ti lain man ni kuno mo lain man sa bahin sang Congress or sang House of Representatives kung sa diinti diriya mahibaluan kung sinong may sala kung ano ang sala gid abi sa sining pagpatukod sang ungka flyover, Bombocham. Maapektuhan lang ang pagkayo abi or progress sang aganan kag ungka flyover kung ang kwaon nga resource person sang Senate inquiry amo ang mason ang naga-mix klada sang siminto ang naga-welding sang kabilya inaya mapiktuan pero tikon ang mga opisyal man lang yan sa DPWH kag ang kontraktor ipatawag hindi man aya makapikto sa kung ano ang ila sini nga kalayuhon dira or anong himuon dira nila subong in terms of engineering work sabi Bombolinse.
In fact, pagid Bombot Sam. So, daan. magluwas kay Representative Raul Manuel, iban pa diri nga mga principal authors no sa resolution. Amo sa Representative Arlene Brosa sang Gabriela Women's Party, kag Representative Franz Castro sang ACT Teachers Party List, Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo body para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo. Salamat kid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniiya nga follow-up report. Dibantayan tani kung anong mangin resulta sa legislative inquiry ni nga ginduso ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Kung anong mangin development niya sini. Kung matigayon gid ba lang pero dapat ang tinutuyo sini mapasabat ang dapat nga may salabton sina Adria. Standby na kamo sa kahapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Ismomot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo.
Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kun ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist? Sa internet mga kabombo, welcome na sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine saying hi and hello, smiling at you at this very moment. Welcome sa kahapon lamang program on a beautiful Thursday. Balik na naman ang turutugnaw, puro panalithi. So careful kita ha, bawal magkasakit. Kay mahal ang bulong. Tapos kung magmasakit ka, ma-absent ka, way kasweldo. So be very, very careful, good. Anywhere you go, see to it, may payong ka, may jacket ka. Safe na, no? Safe ka na sa payong. So welcome mga kabombo, diri sa kahapon namang program. Kung sa diin, nagahulatan naman ang ating mga very interesting and very exciting nga mga kasaysayan. Gina-share diri sa aton sa ating mga letter senders. Kag who knows, kung nagsan ikaw sa mga story, basing mga istorya ang isa na sa aton nga pagabasahon sa sining nga hapon. Kung wala pa, then umpisahin na ang mga istorya. Pungko isulat, and then kung tapos na, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala mo na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon lang dira sa kay Veron sa bagakay ang ating winner last week. Last Saturday natin siya ginannounce sa kay Suryahanay kami kaina and we're good. Okay na kami sa among nga sa atong nga pag-interview sa iya this coming Saturday. So, bantayan ninyo ha, ang istorya ni Veron ba, puro may mga pusil ang mga lalaki nga na-involved sa iya. For the meantime, mari na mga kabombo ang aton nga pambukas ng kalingawan para sa inyo tanan. Welcome again diri sa kahapon lamang program KLP with Tita Regine. Here's one from the Bombo Music Festival nagikan kay Mr. Nino de la Pazmas. Balikan. Good afternoon. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso.
puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na ibig, nagising ang aking damdamin, kaya't ako'y aasa na rin. Balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't balikan kita. Kung walang bulan, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin, kaya ako'y aasa pa rin. Balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam, kaya't balikan kita. Balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam, kaya't balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita, hanggat hindi ko pa na itatanong ang pangalan mo. Babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita. Something good that is beautiful and nice. Nami man nga balik-balikan, no? Pero lain man ang iyang dating kung may kaaway ka, tapos ginamalan ka, humanda ka, babalikan kita. Hindi, balikan natin ang mga beautiful stories, mga kasugpon, ang ibang mga news stories na ginashare diri sa aton sa Kahapon Lamang program, providing us entertainment every day and at the same time, and above all, inspirations, lessons in life. Sige, diretso kita sa first letter natin, and this is from Inday Nick sa 1st District. Dear Tita Regine, mayong hapon sa tanan-tanan nga miyembro sa Bombo Radyo. Tita, mayara man ako istorya sa akong kabuhi, natabo ang akong kasaysayan sang bulan sang Setyembre, exactly September 14, 1977. Nagaedad ako sa 18 anyos. Tita, sa edad ko nga ina, tama, gid ako ka para nobyo. Uy. Una sa tanan, mahilig gid ako sa tawag nga belasyon. Abaw, tita. Namilasyon kami sa Iping Barangay, kay una ka pala nga pag-upod sa bilasyon, wala gid ako maglaong, may dakpanay sa tawag nila nga bordon. Isa ako nga nadakpan sa singsing. Nakibot ako sa may nagtindog nga lalaki sa akon atubang kag magsiling,
Dawata ang akon kamot. Kay ako mga musta. Ay, hindi ako. Nadumduman ko ang saling sa akon tiya. Ang dedication sang picture. Amo ang imo nga isabat. About Tita Regine, naabtan kami 30 minutos. Wala gid siya kakumusta sa akon. Surrender gid siya sa akon. Nag-ilis liwat kami sang ginhampang. Tawag naman nila Pikpakbong. About tita, napierde naman ako. Ginpinahan nila ako kasal-kasal. About tita, ang lalaki nga ginpaparis nila sa ako, nakibot ako. Kaya ang iya hitsura, dutay ho, or tikbalang. Sus, nahadlok ako. Bawa. Judgmental. Ang hambal ko, hindi na ako mag-intra. Pero hindi sanda magpasugot. Nagkasal-kasal kami. Sus, pagkatapos namon bilasyon, nagsiling siya nga, maupod na sa amon. Yung siling ko, hindi pwede. Kaya wala gani kami kalisensya kay nanay kag tatay. Basi mabakulan pa kami. Basi, pati ikaw. Yung siling niya, boss na lang ako, pwede upod ko ang inyo paryente? Bo, nakibot ako. Sang siling, sang amon paryente, piyak baryo man lang siya. Isa siya ka miyembro sa Philippine Navy. Siya bagong graduate sa training. Hindi man balaan sa iya hitsura. Do hindi ko pasakaon sa amon balay. Tita Regine, may magulang ako nga babae. Siya ginpilit ko nga maatubang. Puwerte ang pangakig kang ako nga magulang. Bal niya, kung gusto mo, suluha ang gorilya mga bisita. Grabe, gitsa ka judgmental ah. Si tatay nakibot. Kaya nag-away kami kang akon magurang. Ginkaraan kami ni tatay. Ang hambal ni tatay, atubangan ninyo ang bisita. Kay tao di ang nagsaka sa balay. Tiyos tuman si tatay niyo. Tita Regine, gintugtan ako ni tatay nga atubangon si Ruben. Si Ruben, pangayaw ang iya tatay, tagatubungan. Nagpangaluyag sa akon, pero ginpabayaan ko ng anay. Nagbalik siya sa Sangli Point, Cavite. Nag-duty siya. Sige ang iyang sulat. 4 ka sulat, isa lang akong ginbalusan. Pero ang siling niya, okay lang. Nagabot bulan sa December. Nagbakasyon siya. Last break, nagkadto siya sa amon balay. Damo siya pasalubong sa akon. Hindi na siya tama kay itom. Nakibot na ako. Before my birthday, ang siling niya, sabta na ako. Ginsabat ko siya during my birthday, 1948. Nagsiling siya sa akon, mapakasal kami. Ang siling ko sa iya, bago umalis, mapauli na lang ko sa inyo balay. Abaw ah. Ang sabat niya sa akon, hangpon ko kay magulang ako sa imo. Tita, nag-okay kami nga duha. Nagasulatay man kami. Isa sa to kaadlaw, ginhagad ako sa akong tiya kag tiyo nga ma-sponsor sa kasal sa nga hinablos sa Badlan, Kalinog, Iloilo. Desperas ang kasal amon pag-abot. Damo ang tawo, may binayli. About tita, damo nang ilala nga mga soltero. Pero, gapasensya man ako. Kabaho, gid, sa ilang mga ilo. Baho ang sud. Namasuka ako. Puwerte ka gijagan. Tita Regine, may nag-abot. Nakamotor, guwapo, desente. Tingsaling ko, mangilala, tani sakon ba? Nagsulod ako sa kwarto, kag magpagwapa ako. Pero nagbinayli na sila sa guwasang balay. Pakaisa gali isang kalaslon ang nag-abot. Ang siling sang cousin niya, diin ang akon Paris, boss. Di ang siling sang nobya, taga-uton. Pwede ko siya makita? Gintawag ako sa kwarto. Day, gusto ka makita sang imo nga Paris? Nagwa ako. Natulala ang akon Paris, tita. Ang siling niya, baw, taga-diin ka. Wala na akong magsabat. Gali ang ina nga lalaki, security guard. Nagpangamusta siya sa akon, kag nagsiling siya, Miss, mabayli kita. Siling ko, oo.
Kaya daw ginakilig ako sa iya. Macho siya. Nagbaili kami. Nagtulok lang ang mga soltero. Kay hindi niya ako ginbuyan sang sining security guard. Pagkaaga tita, nag-ilis kami. Siya tapos na. Kami naman ilis. Ang siling ni guard. Tani magtalang ang pari, no? Kag kita nga duha ang kaslon. Para malipay man si nanay kag si tatay. Tang siling ko, pila na edad mo? Ang sabat niya, isa ka sako paray. Grabe nga sabat. Ang siling ko, bata pa na. Tita, nagpangaluyag siya sa akon, pero wala ako dayon ginsabat. Isa ka sako paray? Ah, okay. Kay ako may nobyo nga Philippine Navy. Sa pagkakulit niya, kulit siya permi sa akon. Tigin baton ko siya, sustita. Insigida, siya na malayi dayon. Kay mapakasal ko no kani. Ginhambal niya si tatay, nga gusto siya mga sawa. Tita Regine, gintawag ako buang-buang. Ginambalan, sigurado ka? Tapusa anay ang isa kag magdesisyon, tiusto man. So nagpauli sila nga wala madayon. Tita, wala na ako nagpakita sa akong nobyo. Naglayas ako sa amon balay. Naglakat ako sa Mindanao. Nagpanguma ako didto sa Bukidnon. Nagupod ako sa amon paryente. Why na ako nagpauli sa amon balay? Itubtub diri na lang ang akong sulat. Salamat gid sa imong pagbasa. Wala na ako magnobyo-nobyo. 64 years old na ako, wala bana. Si Inday. Inday Nick sang 1st District. Well, Inday Nick, salamat sa imo again share diri sa amon. Pinaka mga parts nga nagalamho ako, no? Kasadya sa imong istorya. Haba ko no nila, one of the most common reasons kung nga ang nag-remain single ang isa ka babae is because tama siya ka mapisli. Is that true? And then, sa imo naman yung bahin, yes, mapisli ikaw, and yes, may mga nanobyo man ikaw, but wala sang may natigayon, no? Nga nag forever gid kamo nga duha. Siguro ba si kapalaran mo gid ina, no? But anyway, even if single ikaw, kung happy ka man sa imong nga life, there's nothing to worry. And why should you worry? Hindi mo na yung problema kung wala kaya sang partner. Ang importante dira, you're doing good, you're doing great, and you're very happy para sa imo nga kaugalingon, and you have your family nga nagapalangga sa imo. You have so much love man nga pwede ihatag sa mga kahinablusan mo, sa mga kauturan mo, sa mga friends mo, sa mga people around you. So just continue to be happy. I'm sure wala ka man siguro yung regrets sa imo kabuhi, even if you remained single up to this time, hindi ba la? So, salamat gid, ha? Sa pag-share mo diri sa amon. May mga portion nga medyo naging judgmental ikaw. Pero sa listening ko na gani, no? Siguro, naging mapisli lang gid ikaw. And so, that's why, no? Nga daw, after sa mga kagun-kagun nga to, nga wala man natigayon, basi kung wala na sang may nakalabot sa imo nga standard, and so that's why you remain single. But anyway, enjoy life as a single person. Damo gid salamat sa imo Inday Next ang 1st District. Oras naton mga kabombo, 26 minutos, makaligad ang alas 2 sa hapon. Syempre, magapanumbalik kita with more beautiful stories nga i-share sa inyo. You're with Tita Regine, and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa patatas, mas
Sa may ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa Kaya mo importante nga kaymatan dito sa Plazuela di Iloilo sa sininga semana Tubtob, Enero 28. Sa ininga Sabado, ang Technocrats Band ang natalana nga magtakop sang unang nga bulan sang tuig 2023 with one exciting musical show nga mag-feature sang inyong nga paborito nga mga kanta that are largely from the past sa concert at the Plaza, kicking off sa alas 6 ng gabi. Sa mga musical event, napulo ang mga Plazuela di Iloilo Dinagyang Edition mugs ang up for grabs sa tanan nga mga patrons. Sa Enero 29, Domingo, masangkad nga bukas ang ganahan sang El Puente or The Bridge sa mga luyag nga mag-attend sang regular Sunday Mass sa mga petsa alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga hindi pagduha-duhaan ang iyang pagpalangga kag pag-amlig sa aton, especially during hard times. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. And moving on sa ating next story para sa inyo, we have something from Sagittarius sang uton.
May tigulo ang iyang istorya sa aton sa sining hapon, Survive. Dear Tita Regine, ang kasaysayan ko nga ini, sang makurong kami sa isa ka isla. Daw sa selda ka, nga the only way is to escape if given a chance. Kabudlay gali kung wala ka pamilya, paryente nga makabulig sa imo. Sa pagsugod sini akon istorya, ginatamyaw ko anay ikaw sa maayong hapon, good health lang sa imo permi, kay kinahanglan ka gid sang imo mga suki sa programa nga ginabantayan kada hapon. Damo gid nga salamat. I'm sure kadamo sa luyag nga magsaysay sa ilang inagihan nga hindi gid malipatan kag labas pa sa ilang nga panumduman. Sa pagsugod sa amon nga inagihan inday, closure anom gid ka bulan. Tanan nga turista ginpapauli kag ang mabilin mga residente lang diri. Sa pag-declare ni President Duterte, ang mga residente hatagan sa suporta, bale 30,000 pesos cash, family sa 6 ka bulan nga closure per family. Pero ang amon nga nabaton, 15,000 lang. Di nagadto ang nabilin. Wala kami kahibalo. Ti sa 6 ka bulan, makaigo bala ina? Inday, binato na lang namon kay badly needed. Ang akong ginhimo, nagtiyangge kami para hindi dayon madula ang kwarta. Pero halos jutay lang ang nagabakal kay wala obrang kalabanan diri. Ti, ginakonsumo na lang namon ng iban. Primero, 3 lang kami sa akong asawa kag isa ka apo. Ga-eskwela, mabudlay maghatid dulong pauli kay limitado ang kwarta pamasahe. Ti, agwanta gid. Kung kaisa, ginalakat na lang namon pauli para makakinot. Tungod sa kabudlay sang amon nga sitwasyon, kapensar ako sang Green Revolution, ang pananumtanom sang berdeng gulay, like kamote, alugbate, okra, kag kalabasa. Piyan-piyan gid kung maka-harvest ka, pero 2 ka bulan ang akong paghulat. Pareho bala sang mangunguma. 3 gid ka bulan iya paghulat. So be patient, time will come. Abi mo inday, sang ulihi, 9 na gid kami. Nagabot ang akong diri bunso, dala pa ang 4, iya asawa, kag 3 ka apo. So, ang akong ginhimo, luwas sa gardening, pangahoy sa mangrove, para hindi na magbakal sang kahoy inugatong. Ari pa ang isang pagsubok. Inday Regine, nabagyuhan pa kami diri. Ang amon boarding house, naguba, kag nagtakilid. Masubo gid kaayo. Mabaskog kaayo ang Ursula nga bagyo, kay nagatagring gid sa kabaskugon. Disyembre 24, kag Pasko pa, hamak mo ina inday. Wala pang Noche Buena, kay halos sa palibot, naguban. Pag-aaga, naglibot ang mga official sa barangay, kag nakita nila ang sitwasyon. Nagdumdum gid ako, nga dako ang mabulig, pero 1.5 lang, para lang sa panday. 2 ka adlaw nga ubrati, wala na baklon, bisan kawayan lang. See how kurakot diri sa isla? Wala gid kami mahimo. Ang totally damage gani, 4,000 pesos lang. Flat pa ang balay, hamak muna banwa, baryo pa. Common talk lang inday. Now, padayon sa akong pagsaysay, maayo lang kay may cash for work nga ginhatag. Ang TSWD nag-offer obra, paninlo palibot para gid malipyuhan ang isla. 2 ka bulan, sweldo 350 ang isa ka adlaw. Panguha basura sa kalye, sa idalong balay, sa kanal, bisan diin lang, hasta beach, bisan gani sa idalong dagat, ginlimpyuhan man.
Bote, plastic, lata, binalukan, tanan ginhimo para malimpyuhan kag maka-attract liwat sa mga turista. Ang malisod, diri ko pa nakuha ang allergy. Nagpaantos sa akon sang tuman. Without the guidance of the Lord, hugot kag himpit nga prayers, kag always the faith that there is God who will take care of us. I was being cleansed, and I'm very thankful that after I was sent back home and found the remedy of my skin trouble, allergy, and without the virgin oil taken from the old coconut fruit, and maybe I was not healed. Well, kadto kita sa very worst nga bahin sa amon kang kabuhi diri as I remembered the pandemic. Good nga ang balai ko nagpadala sa amon isa ka sako nga bugas, pero hindi ini makalabot sa Boracay. Ginkuha na lang namon sa mainland, sa Katiklan. With pandemic, millions of people died. So, all tourists must have to go home. Sa wala na ang mga turista, tanan nga buot magsulod. Wala na matugti. Mahigpit masyado. Bisan media men, no way. Inday, kay na-trap kani, kanya-kanya na lang diskarte para mabuhi. Kasubo gid kaayo. Imol man kag manggaranon, nagasuffer. Kay wala sa makasulod, bisan bulig sang iban nga nasyon sa Katiklan mo pakuhaon. Ang iban diri nga may golden hearts, nagpantry. May ara kalabasa, malunggay leaves, 2 ka salmon bugas, kag 2 ka latas ng canned foods, panghatag sa mga imol gid para makaraos sa isa ka adlaw nga kagulutumon. If we heard again on their side that there is a pantry, we rushed again on that area para lang makasurvive sang krisis. Inday, we're really starving. Kag kun isipon ko gid, nagapensar na ako nga mag-give up. Pero may 4 ka young ones also na stranded. Imagine, siyam pa kami. Hawa ko sa akong bunso. Kung magkalma na gani ang COVID, sirit ka mo dayon. Kinahanglan gid. Sa ulihi, nakapensar ang akong bunso. Hambal niya, tay. May amigo ako nga na serbisyuhan, kag nalipay gid sila sa akong serbisyo. Ti isolati bala. Hambal ko, yes. A bright idea entered my mind. So I started writing. When I finished, dayon ko gin via airmail. It would take 2 weeks just the letter to arrive sa Amerika. With my explanation through the letter, kag napabatya ko sa ila ang miserable situation namon. Holy God, they immediately answered our needs. Ron is the name of that American sa isa ka foundation, so naluoy siya sa amon, and he quickly sent the money worth 5,000 pesos. Okay, that is already a big help. 3 times they sent us that amount, and really, God helped us and answered our prayers. If you wish for it, with good intentions, surely, He will provide us our needs. Inday ka budlay gid kung maalangan ka sa isla. Sa inyo, wala gid sang magwa, kag isa lang ang dapat tugtan kung may kinahanglan gid. Inday madumduman ko gani ang pandemic, COVID that killed many people, not hundreds, but millions. I never noticed that so many tears are already falling down my cheeks. I really thank God of His merciful hands and the 3 holy words that is in my mind. Knock and you will be opened. Seek and you will find. Ask and you will be provided. Tubtub na lang diri inday kay daw tearjerker ako kung kaisa, hindi ko mapunggan ang pagtulo sa akon luha sa akon mga naagyan. Inday kung ikaw makurong, stranded kag na-trap sa isa ka isla, ti anong imo nagakabagay nga himuon. So do all means just to survive. Inday, isa ini nga pelikula sa sinihan way back in 1970s. Ang mga tao nga nagagwa may bit-bit nga panyo. Kag isa na ako dira. Until then, always
Sagittarius of Uton. A Sagittarian born December 18, 1952, survived a movie in a 1970s awardee. Well, kanya-kanya kitang story, no? During the heights ng pandemic, nga lockdown, no one is allowed to go out. And if ever may allow, isa lang ka member and dapat, no? Kung very important lang gid ang reason, like mabaka ka lang sa essentials, baka kabulong mo, so balik ka dayon, o ganit mga salakyan, no? Ito kabudlay lang sa inyo because dito ka mo sa isla and it so happen nga ti mo nga isla gin pa close man. So dito gali ka mo ya. Dito ka mo nabilin. You are right, no? Sa mga tinion nga ti daw wala ka na gid sang mahimo. The best thing to do is pray and at the same time pabakudon ang aton nga faith, strengthen ourselves and find ways with the help of God, no? Para nga makasurvive kita. And sa inyo nga bahin, I guess, hindi lang sa imo, kundi sa tanan-tanan man sa aton. We did our best so that we can survive. Iti sa tion sang pandemya, bata ti gulang, manggaranon or imol, tanan, no? Naga-experience sang mga kabudlay. And so, kanya-kanya na kita pag-struggle, strive para nga malampuwasan ang ibang ginaigo mentally, ang ilang mental health condition nag-worsen. And so we really need, no, to seek the Lord's guidance and to ask help from Him so that makapadayon kita, no, sa aton nga pagpangabuhi no matter how hard. Kaya kanami man, no, sa sining mga tinion, may mga tawo nga they come up with something para nga kita makabuliganay kita. Ang pantry was a very good idea. Kadamo sa mga nabuligan. And even, no, ang mga neighborhood, ang mga kasilingan naton, di ba? Kita binuligay, dahuay kung ano ang ara sa aton dira nga do sobra ginahatag naton, no, sa mas mga nagakinahanglan. So, you are a survivor. All of us are survivors sa sining pandemya, and we pray nga totally, no, matapos na gid ini kagabay nga hindi na siya magpanumbalik pa. Thank you so much kid sa imo Sagittarius sang Uton sa imo nga pag-share diri sa imo inagyan during lockdown. Kay dito ka mo sa isla. Salamat gid. 44 minutos makalipas ang 2:00. Magabalik kita. And when we return, third story na kita, and we'll be giving you the 15th story of Miss G. Sa pagbalik naton, kaupin ninyo si Tita Regine, magabalik ang KLP, pagkatapos ng gid. So, pila ka mga importante ng mga kahilalo. Malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive Istorya ni Miss G, this is her 15th story. Dear Tita Regine. Maayong hapon, Tita Regine. Kisatan nga mga listeners ng Bombo, ilibinigid sa programa nga KLP. Tita, it's true gid man, nga mabudlay mag-alalay sa iban, kung ikaw mismo alalayan. Mabudlay magbulig, kung ikaw ginakulang man. Kag mabudlay magsolbar problema sang iban, kung ikaw mismo problemado man. Correct ka gid. Pero kung part sa responsibilidad mo ang mga bagay nga ini, kinanglan mo iset aside ang personal mo nga problema, kag kun anuman ang mga inagyan mo sa kabuhi para lang makabulig sa isig katamo mo, lalo na sa mga utod mo nga upod sa simbahan nga pareho mo man nga tumuluo. So na-mention ko na sa previous letters ko, tita, nga isa ako ka, please don't read na lang, tita. Okay, sige sa members ng church. Sa amon nga church, pastora or madre ang tawag sa ibang nga religion. Bilang amo ni tita, maliban sa pag-serve kay God, participate sa mga hilikoton like Bible study, baptism, kag iban pa nga church activities, kinahanglan man namon magkadto sa simbahan kung diin kami nga location na assign. I-monitor ang mga utod naton sa church, i-check ang kahimtangan nila kag problema kag sitwasyon, hibaluon ang mga problems nila kag kung paano sila mabuligan. I-visit ang mga hindi na active sa pag-attend sa church gatherings. Mamati sa mga concerns nila about life, faith, kag kung ano pa dira, tita, nga luyag nila ipalabot para mabuligan sila. There were times, Tita Regine, nga grabe man problema ko, kag bisan pati ako, ginapanghinaan man kisa, pero ginaset aside ko gidina para magampanan man ang obligasyon ko. Siyempre need ko man sila i-encourage na magpadayon sa likod sa mga kabudlay kag problema nila. Lalo na ang mga ginapanghinaan na nabalatita tungod sa problema o kung may mga mabugat na pinagdadaanan. Kaysa amon tita, it's a must gidya ang pagsimba. Nakasulat man ini sa Hebrew 10:25, huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya na ginagawa ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Gintagaan kita sang Diyos sang kabaskog, maayo nga lawas, kag kahigayunan, nga mabuhi kag makaobra. Pero dapat balaan taman nga kun wala siya, wala kita may mahimo. Gani dapat malaan gid kita sang tiyempo para sa iya. Kumbaga, bisan ano pa kita ka busy, kinahanglan ara sa priority ta ang Ginoo. Kag siya ang pinakagina-prioritize ta. Iba nagahambal, ay hindi, na iyan niya kinahanglan magsimba kada semana. Importante, nagatungo sa Ginoo. So, hindi na iya kinahanglan nga magsimba. Pero ako, tita, I disagree. For me, responsibilidad ta na bilang Kristiyano, ang sa Hebrew 10:25, kag nakasulat pagid sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Hindi dapat manginhadlang ang bisan ano pa nga problema, masakit o kung iban pa nga bagay para makapadayon sa pag-serve kay God kag pag-attend sa church gathering. Mga 4 years man ang akong pagtuon nahanungod sa diri tita. Damo man sacrifices, lalo na sa schedule kag personal life. It's hard to balance everything tita, lalo na pag ikaw ang breadwinner kag ginasaligan sang family mo. We all know nga laban nga mga eldest ka-heavy gid sa responsibilities. Pero wala ini nangin upang para hindi ako makapadayon tita. I believe tita nga God called me para sa amuni nga profession or position. Profession nga hindi mabakal sang bisan ano nga manggad. Yes, wala sweldo, pero tama ka priceless kag hindi mo ma-explain ang mabatyagan mo nga kalipay once nagaserbisyo ka na kag nagaalagad sa Ginoo. Diri ko nabatyagan tita nga mas naglapit ako sa iya. Before ako nag-change religion tita, or ihambal ta na nga nagbalik loob sa Diyos, tama ako ka-prone sa anxiety kag depression. Tita kay may trauma ako sang una. Grabe ako kung abuton sang una. Grabe ako mag-overthink. Kag grabe ang akon nga emotional upheaval. As in, lalo na ang temper ko. Ang reason, please, hindi na lang pagbasa tita ang naka-enclose sa parenthesis. Yes, tita, mapati ka kag sa inti. It happened. But I was able to manage pati pag-eskwela ko tungod kanugon sa scholarship kung hindi ko ma-maintain ang maintaining average. That's why, always gid ako thankful kay God kay ara siya permi nga nagaubay sa akon. Kag wala niya gid ako napabayan. Lalo na sa mga times nga down na gid ako tita. He's also the reason why giving up and losing hope is never in my options cause I know it's not a solution. Always ko nahambal sa self ko nga need ko magpakabakod kag wala ako rason nga ma-depress kaya I have God in my life who is there, always there to guide and help me. One time, tita, may naistorya ako nga psychologist / guidance counselor kag professor ko man about sa trauma ko. Kaya bala mo tita, isa sa mga nangin effects amo ang nagaka-urungan ko kisa. Sleep deprivation or sleep disorder. Grabe ang struggle ko sang una para lang makasleep tita. Kag ang isa ka effect amo ang please don't read tita. Alright? Sige, for my eyes only. And so I told her everything nga natabo tita kag na-surprise siya kay hindi ko no halata nga may ako sad nga experience kay ka-jolly sa akon kag ka-cheerful tapos labutaw pa tita. Sa gin-share ko sa iya, nag-suggest siya nga ma-undergo ako trauma debriefing. Kaya gin-share ko man sa iya tita nga grabe ang akong mood swings. At first tita, do gusto ko i-consider. Pero tama ka mahal man. That's why, wala ko nalang gindayon. Fast forward, Tita Regine. So nagbalik loob na ako kay God, kag sa dalayon nga alagad sa iya. Dito ko na control ang akong emotions, kag kaluyan. Nahagan-hagan man. Nagapati man ako, tita, nga mas powerful ang words ni God kaysa process ang trauma debriefing. And it worked. Tita, it was effective. Siyempre, may kalakip na nga prayers kag salig sa Ginoo. As time goes by, tita, natun-an ko na nga kontrolon ang akong nga nabatsyag. Lalo na kung maakig ako. Kaya you know what, tita? Sang una, once akig-akig ako, hindi ako maumpawan. Once wala ako may mahaboy or mabuka or hindi ko ma-hurt ang akong nga self. Mas ga-trigger pagid kung hindi ako makatulog maayo. Pero now, I'm able to manage my anger. Kung masubrahan ako kaakig, tita,
pinahibi ko na lang, kaga okay na ako dayon. Hindi man amo na kadali ang tanan, tita. I believe na kung ginauna mo permi si God, kung nagasunod ka lang sa iya, bisan mabudlay pa ang sitwasyon, bisan masakit, bisan makapoy, bisan pigado, kag problemado, mangin mamagaan ang tanan. Kung sa iya mo lang tanan itugyan. It's okay to cry, to feel sad, to savor the pain, and to struggle, but never lose hope and never be depressed. Hi, tita. I am crying while I'm writing this. I can't help it. Drama-drama naman ang ped. Siguro kay may pinaguhugutan. Kag samtang gasulat ako, tita, may background music. May include ako di tita nga pictures. Bisan may pinagdadaanan lang tabala akong gwapa, gyapon. Haha, charing lang, tita. Kanino, mga beautiful mga pictures na gin-share mo din. So, tita, thanks for reading. Kag thanks sa KLP. Hugs. May i-share lang ako diri, tita, na lyrics ng song. Please read. Entitled, Kneel Down and Pray. When you're feeling so low and tears overflow, when there's nothing you hear and things are unclear, when you can't seem to stand and no one's around, and when it looks like everyone is gone, kneel down and pray, 'cause He's always there. He knows your heart. Don't go astray. So kneel down and pray, 'cause He always cares. Never lose hope. He'll show you the way. Just kneel down and pray. When you're feeling so tired, with fears you can't hide, when strength becomes scarce and weaknesses abound, when there's no place to go and wind doesn't seem to blow, beyond the clouds, there's something you should know. Kneel down and pray, 'cause He's always there. When no one else can understand, when all the smiles turned into frown, when the right words to say cannot be found, and when your world is crushing down, kneel down and pray. Love, Miss G. Miss G, this is such a very nice lyrics of song nga imong again pray diri sa aton, no? This means total surrendering. When you do not know anymore what to do, when you feel so lost and wala ikaw sang kapitan, magluhod kag magpangamuyo. Surrender everything to the Lord. Hindi mo lang mapatsaga, no? After that, after praying, after talking to Him, you would feel so light and you would feel so good. Kanami, kay ikaw ya, you know kung anong imong nga vocation and you know kung ano ang luyag nga ipahimo sa ato, sa imo sa aton nga Ginoo, and you are now doing it. So that's why, no, tanan nga depression, tanan nga anxieties, feel mo sa una, mga effects ng trauma nga imo nga nabatyagan, all gone, nadula, no? Because the one who is very powerful, amo ang imo nga ginakapyutan. The only one nga makahatag sa aton sa matuod-tuod nga blessings in so many ways sa aton kabuhi, ang makatulog ikaw, that's already a blessing. Ang may peace of mind, peace of the heart, wow, super blessing din sa aton. Waking up every day is a very big blessing. Consider mo ha, ang iba hindi na yan makabugtaw, tuloy-tuloy na sila. Pero kita, every day that we wake up, we should feel so blessed and dapat pasalamatan din nato nina because that means nga may purpose pa ang aton nga kabuhi and we can still do so much to glorify ang aton nga Ginoo. We can do so much to help other people. And you know what?
tuod di man na bala no nga ginapa-experience ikaw sang amuni nga mga kabudlay, like may mga particular nga mga bad experiences nga ginapa-go through sa imo, because you know why? Gamiton ikaw through that no nga maka lift up sang iban man nga mga fellow victims mo, sang iban man no nga nagago through the same pain nga imo nga nabatyagan, because you have been there. So ikaw gid ang very kumbaga the right person nga makahatag sang sound advice and pagpaintindi sa ila no, kag pagbulig sa ila how to cope, just like how you did, because ikaw na eksperyensyahan mo gid na, like kumbaga authentic gid dyan, no, kag tuod-tuod gid nga naagyan mo ina. So ang tanan hindi lang siling from your readings lang, from experience ang iban, kundi based gid sa imo mismo kaugalingon nga experience. So take it as a blessing nga ikaw ginagamit sang Ginoo to glorify His name. So continue ang imo nga ginahimo ang pagserbisyo sa iya. Thank you so much, Miss G. I love this lyrics na gin-share mo. Kneel down and pray. Mga kabombong, ato nga oras, 2 minutos na makalipas ang alas 3 sa hapon. Padayuno nato ang pag-enjoy sa mga beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Sa inyong mga istorya man nga luyag nga i-share, i-contribute, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat for your time. Balikay kita buwas naman, same time, same station, sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid, good afternoon and God bless.